Wilo, ang flagship station sa the undisputed number 1 radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes sa Marso 21, 2023. Sa gihapon ini ang imo lagari mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna karon kag mga mainit nga balita aton sini nga pagatutugan. Mayor Jerry Treñas nabato na ang official sini nga kopya sang aprobado nga enhanced local public transport route plan. Dugang nga mga balita dalan nga guba sa Hines Patag hindi pa makayo bangod wala sang budget. Iloilo City Police Office WCPD o kon Women's and Children's Protection Desk nagalunsyar sang Beauty Empowerment Program sa mga Iloy sang syudad. May kantanan sa pagselebrar sang 2023 National Women's Month. Samtang reward system sang ICPO wala nagahatag sang illegal nga druga. Sa iban pa nga mga balita, bangkay na lumos sa suba sa Dingle, nakilala na. Muni madala ko ang mga balita, issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sininga pagpangalagad diri sa Bombo Hanay sa Uto. Sa mga kabombota padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sininga mga entries sa nagapadayon man sini karon nga Buena Mano Salvo Part 17 promo. Kung sa din 8.5 million pesos ang kabugusan sini nga premyo nga iga panagtag. Padayon ang tagtaganay isang premyo. Kung imo sini nga nabatian, may mga kabombo na kita nga nakabaton sang 500 pesos ka cash. Kag isa iya ka transistor radio nga wala na fixed dial, wala na ka fixed dial. May flashlight, LED light. Pwede nga magamit kid iya sa tagsa sini ka brownout or kung madulom sa inyo sini nga area, magpang sulo kamo dira sang damang, magpanarap kamo ka isda. Pwede gid magamit kung wala sang kuryente, hindi magkabalaka kay pwede man ni siya nga mabutangan sang battery. Padayon lang iya ang pagpamati sa imo na uyunan nga istasyonan. Kung may kuryente, pwede mo man siya masaksak sa kuryente. Pwede mo man ini ma-charge. May sticker pa sang Bombo Radio. Ganyan ang pang ginahulat mo, was-was na dira sa paghimo sa imo sini nga entry subong. Ginabato nato ng mga entry sang para iya sa week number 2. Week number 2 na kita no sa aton sini nga mga kabombo. Magdaog sang libo-libo nga papremyo adlaw-adlaw halin Lunes tubto Biyernes kag bantayan kada Sabado sa aton sini nga barangayan sa din magapatigayon kita sang draw sa mismo barangay nga aton sini napilian. Tama ka hako sa magpasakop magbakalang sa mga sponsor products kag tipuno ng proof of purchase. Isulod sa nga sobre ang required nga proof of purchase kag sagwa sang sobre isulat ang imo sini nga pangalan, address, pirma, contact number, pangalan sang proof of purchase. Week number 2 dira ang imong ibutang. Butangan sang promo title Buena Mano Salvo Year 17 promo. Kag i-address ini sa Bombo Radio Iloilo. Care of Bombo Radio Iloilo Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ihulog ang inyo entry sa malapit nga designated drop-box center sa inyong lugar. Ukon mismo sa istasyon sang Bombo Radio Ukon Star FM. Hindi lang nga isa, 2, 3, 4, ukon 5 ang pamaagi kag tsansa nga magdaog sa promo. Mayara kita sang tuman kadamo sini nga pamaagi agud nga magdaog ikaw. Sa aton sini karon nga mga kabombo. Ang premyo mo iyang nagahulat sa inyo diri ha. Hindi kaya ang winner pa iyang nagahulat sa premyo. Ang winner sa aton sini mga kabombo paggalawag sa inyo sini nga pangalan pagpadulong sa istasyon, award ayon na iya ang premyo. Why na sang nagahulat pa iya sang Paskwa, Second Coming o kung sino pa nang ginahulat. Why na? Kay ang premyo mismo nagahulat sa aton sini iyang tagdaog. Ngan diri sa Bombo Radio ang mga promo wala sa ukus-pukus. Waay sang daya, lunsay lehitimo ang mga tagdaog. Ano mga pamagi bumbutsa magod nga magdaog kami para mahibaluan ta kag mapasakop kami dayon na. Munang pala mangkutanon sa pila naton nga mga kabomboyari. Ang una nga kay gayunan sa pagdaog sa Buena Mano Salvo Year 17 promo. Kada adlaw, Monday to Friday, may lawagon kita 3 ka mga winner sang tag 500 pesos ka cash kag transistor radio nga hindi fixed dial.
Why nakalansang sa agong, why nakalansang sa aksyon, sa superradyo. Now, may flashlight pa ini, may LED light. Pwede sa kuryente, pwede man sa battery, rechargeable, kag may sticker sang Bombo Radio. Kada adlaw pagid Monday to Friday, may isang magadaog sa special prize nga 500 pesos halin sa Silver Swan sa special draw nga hiwaton para sa mga entry senders sang Silver Swan Soy Sauce. Sa daily winner nga makadala sang fixed dial radio, makabaton ini isang dugang nga 500 pesos on top pa sa regular price. Paglawag abi Brennan Laguerta. Address amo sini, proof of purchase, Mighty Mom liquid dishwashing soap. Dagon-dagon yon si Brennan Laguerta kadto diri sa istasyon sang Bombo Radio. May 500 pesos, may transistor radio nga hindi fixed dial or why naka fixed dial. Tapos may plastic kili nga dala si Brennan Laguerta. Kagang plastic na unod ya radyo nga na lansang na fixed dial na kapon sa isa lamang iya kay istasyonan. Si kapon inasang aton sini nga Chief Tech pag-check up kung makapasar another 500 pesos para iya sa pagdala sang fixed dial radio diri sa Buena Mano Salvo Part 17 promo. Why dira nagatako pangaton sini nga premyo anay kay sa barangay draw kada Sabado may napulo ka mga tagdaog. May 8 ka winner sang 1,000 ka pesos kada isa. Kag 2 ka winner naman sang tag 500 pesos kada isa para sa video kit challenge. Gani praktisin na dira, no? Ang imo sining paborito nga piyesa. Kantaha adlaw-adlaw para nga ma-perfect mo gid. Hindi ka na dayon magambalay. Did it my way. Kunti insakto na. I did it my way na. Sa aton sini makabombo, bantayan kang aton sini nga barangay draw. Kag sa Grand Draw may guaranteed prizes per area nga makabaton sang 5,000 sa third prize, 10,000 sa second prize kag 15,000 pesos para sa first prize. Sa Grand Draw naman may 4 ka regional winners magagikan sa National Capital Region, Luzon, Visayas kag Mindanao nga magabaton sang 50,000 pesos kada isa. Sa Grand Draw may 5 ka mga regional winners man sang taga 1,200,000 100,000 pesos additional prizes from Silver Swan nga magagikan sa National Capital Region, North Luzon, South Luzon, Visayas kag Mindanao. Kag sa Grand Draw sinuayhan ang masunod nga magikatapos ang Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club nga magadaog sang 1 million pesos cash. Ang deadline sa pagulog sa inyo sinima entries kada Sabado, las 12 sa udto. Ang balawagan nga winner may 24 oras nga mag-claim sang premyo. Kung hindi mag-claim ang premyo, magalawag sang panibag-o sini nga winner. Sa aton nga barangayan, i-announce namon kada semana kung sa din kita barangay nga maga-bisita kag magahiwat sang aton sini nga barangayan or barangay draw. May raffle dito, may video kit challenge sa covered court o kung gym sa aton sini venue kada Sabado. Ang aton draw gina-supervise gid sang Food and Drug Administration Representative bangod ang promo sa Bombo Radio. Hindi hukus-pukus, wala sa hukus-pukus, wala sa daya. Tanan nga mga winner, lihitimo nga tagpalasako. Ang detalye sa mga balita bantayan sa pagbalikta pagkatapos ang Bombo Network News. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit ng aircon, agud nga mabuhina ng init nga ilang nga nabatyagana. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigo, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas,
kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Sa mga Santo- sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Martes, Marso 21, 2023. Sa ulo ng ating mga balita, Gross International Reserves ng Pilipinas bumaba sa nakalipas na buwan ayon huyan sa ulat ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Pagtagas ng langis mula sa MT Princess Empress, susuriin ng mga eksperto sa Japan sa pamamagitan ng underwater robot. Samantala, investigasyon sa umano'y human smuggling diyan sa Paliparan, tinapos na ng mga mambabatas. At 5 pulis pinatawan ng life sentence dahil sa kidnapping case sa Cagayan de Oro. Sa international news, mapagkukunan ng malinis daw na tubig problema ngayon ng mga residente matapos ang pagkamatay ng milyon-milyong isda sa pinakamahabang ilog doon sa Australia. London host ngayon ng major international war crimes meeting. United Kingdom tinekang suporta sa pagpapairal ng rule of law ng International Criminal Court. At sa ating balitang palakasan sa NBA, si Ja Morant ng Memphis handa na muling sumabak sa laro matapos nitong makumpleto yung suspensyon na ipinataw sa kanya. At ngayon sa ating mga detalye. Iniulat ng Bangko Sentral ng Pilipinas na bumaba ang gross international reserves ng bansa noong buwan ng Pebrero ng kasalukuyang taon. Batay huyan sa data mula sa Central Bank, bumaba sa $98.2 billion ang gross international reserves na siyang level noong nakalipas na buwan kumpara sa $100.7 billion noong namang buwan ng Enero. Ipinaliwanag ng Bangko Sentral ng Pilipinas na ang buwanang pagbaba ng reserbang dolyar ay bunsod na rin position sa International Monetary Fund at special drawing rights. Samantala, kumuha naman tayo muna ng mga reports mula sa labas ng ating himpilan dahil investigasyon sa umano'y human smuggling sa Ninoy Aquino International Airport tinapos na ng mga mambabatas. Nasa Senado at pag-uulat si Bombo J.C. Galvez. Tinapos na ng Senate Blue Ribbon Committee ang mga talakayan at investigasyon nito sa umano'y human smuggling sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Sa pagtatapos ng investigasyon, hinimok ni panel chairperson Senator Francis Tolentino ang Bureau of Immigration na maging steadfast and consistent sa mga procedures. Nanawagan si Tolentino sa Bureau of Immigration na magkaroon ng pantay na pagtingin sa lahat ng pasahero. Kaugnay niya, narito pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Senator Francis Tolentino. We are about to terminate this investigation, bearing in mind that what we are doing here is to reform the system. We realize the current flaws, but we enjoin the government agencies here present. Immigration. We enjoin the Commission on Immigration to be steadfast and consistent, be consistent in enforcing immigration policies even in the general aviation area, bearing in mind, we note your lack of resources, bearing in mind that there should be consistency and equality here. At yan ang bahagi ng payag ni Senator Francis Tolentino. Samantala, iniyag ni Tolentino na dapat makipagpulong ang Philippine National Police Aviation Security Group sa bago nitong commander head para linawin ang mga responsibilidad. Sa palagay ng mambabatas ay dapat na linawin kung sino ba anyang may huling pagpapahintulot, ang Police Exit Clearance o ang CAAP o Civil Aviation Authority of the Philippines Clearance bago umalis ang isang pribadong eroplano. Naniniwala rin si Tolentino na dapat gawing streamlined ang mga serbisyo ng aviation. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Senator Francis Tolentino. And then for the OTS and the private aviation services, I think it should be streamlined. I have seen private tarmacs, private offices with their own offices for immigration. Paano mababago yan? Paano kayo pupunta sa Terminal 3? May sarili silang immigration office sa second floor nila. I've seen that. Hindi ko na babanggitin kung sino-sino mga ito. So, this has all to be clarified.
Una rito, tinanggal sa bagong posisyon bilang Regional Intelligence Officer ang isang immigration officer habang patuloy na hinihintay ang investigasyon sa umanay human smuggling sa Ninoy Aquino International Airport noong Pebrero 13 sa kasalukuyang taon. Inihayag ni Justin Pin na dahil sa kanyang kondisyon sa kalusugan, hiniling niyang ilipat mula sa kanyang posisyon bilang isang immigration officer noong Pebrero 9 at itinalaga siya sa Bureau of Immigration Office, Intelligence Office sa Region 4. Sa kabila ng kanyang napipintong paglipat, sinabi ni Pinpin na inakala niyang naka-duty pa siya nang mangyari ang di mo na human smuggling incident dahil wala pa siyang kapalit. Sinabi ni Bureau of Immigration Commissioner Norman Tancinco ng administratibong investigasyon ay sinumite sa Board of Discipline para sa resolusyon kung si Pinpin ay kakasuhan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Abangan mamaya sa ating international news, mapagkukunan daw ng malinis na tubig ay malaking problema ho ngayon doon sa ilang bahagi ng Australia dahil sa mga naitalang namatay na mga isda. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! Nakarating na sa Nauhan Oriental, Mindoro ang Shinichi Maru na isang Japanese vessel na layuning tumulong din sa kasalukuyang operasyon ngayon na isinasagawa ng mga otoridad sa nasabing lalawigan ng Oriental Mindoro na apektado ng malawakang oil spill mula sa lumubog ng oil tanker sa naturang lalawigan. Ito ay bahagi pa rin ng mas pinaiting pa ng mga hakbang ng National Disaster Risk Reduction Management Council sa pagtutulungang ginagawa ng iba't ibang ahensya ng gobyerno at iba pang lokal na pamahalaan sa lalawigan na nagsusumikap na tugunan ang taturang suliranin. Sa naging pagpupulong ng mga kinaukulan ay tinalakay ng mga ito ang pagpapatuloy ng oil spill management operations kabilang na ang entry at deployment ng mga Japanese vessel na tinatawag nga na Shinichi Maru na mayroong remote operated vehicle o underwater robot na gagamitin ng mga otoridad upang alamin ang aktual na kondisyon ng lumubog na oil tanker na may kargang 800,000 liters na mga langis. Ayon kay National Disaster Risk Reduction Management Council Executive Director at Civil Defense Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno, makakapagbigay ng report patungkol sa actual condition ng nasabing oil tanker ang nasa loob o ang sa loob lamang ng 3 hanggang 5 araw ang naturang underwater robot at aniya, ang report na ito ay makakatulong sa pamahalaan na magbigay ng basis upang makagawa pa ng mga kaukulang hakbang para kontrolin ang oil spill mula sa pinagmumula nito. Samantala kahapon ay tinungo ni Oriental Governor Humerdito Bons Dolor kasama si Incident Commander Coast Guard Commodore Jeronimo Tovilla at Civil Defense Undersecretary Ariel Nepomuceno ang huling lokasyon ng MT Princess Empress bago ito lumbog sa may Balingawan Point sa bayan ng Pola. Sa ngayon ay umaabot na sa mahigit 32,000 na mga pamilya mula sa lalawigan ng Mimaropa at Western Visayas ang apektado na ng naturang oil spill, habang aabot naman sa 28.3 million pesos ang halaga ng humanitarian assistance na naipaabot na ng mga ahensya, lokal na pamahalaan at non-government organization at marami pong iba sa mga apektadong residente ng nasabing trahedya. Ibinunyag naman ng National Water Resources Board na posible pang lumobo ng husto ang mga apektado. Ngayon ay nasa 11 million Filipinos ang walang akses sa malinis na tubig. Ayon nga kay National Water Resources Board Executive Director Sibilio David, kumukuha ang mga ito mula sa hindi ligtas na sources kagaya ho ng balon, spring at lawa at ganoon din yung ilog. At sa panahon ng tagulan ay nag-iipon. Ginawa ng
opisyal ang naturang pahayag bago pa man ang nakatakdang pagsisimula ng tag-init dito sa Pilipinas at ganun din yung okasyon ho ng World Water Day. Yan ho ay bukas. Maliban sa tubig mga kabombo, nananatiling problema din sa bansa ang sanitation dahil maraming mga pamilya ang expose sa banta ng water contamination at iba't ibang uri ng sakit dahil sa paggamit ng at ibang uri ng mga water sources. Ayon pa sa report ng Philippine Statistics Authority, nasa kabuuang 53,000 na mahigit na Filipinos ang naitalang binawian ng buhay sa record mula 2010 hanggang 2019 dahil pa rin sa waterborne diseases gaya ng typhoid fever, bloody diarrhea at iba pa na mga naitala ng nai-record ng mga health department o health facilities ng ating bansa dahil pa rin sa supply ng tubig sa bansa, partikular na dito yan sa Metro Manila. Samantala, kumuha pa tayo ng ibang mga balita mula sa labas ng ating himpilan dahil ang Committee on Transportation sinimulan ng talakayin ang panukalang nagbabawal sa registration at operation ng sasakyan na may right-hand steering wheel. Habang mahigit 400,000 examinees naman kukuha raw ng civil service exam sa darating na linggo. May mga nakarap na detalye si Bombo Annalise Soberano. Sinimula na ang talakayin ng House Committee on Transportation ang House Bill number 163 on an act amending Republic Act number 8506 na may titulong an act banning the registration and operation of vehicles na may right-hand steering wheel sa mga private at public street, road or highway dahil mahaharap sa parusa ang sinumang lalabag dito. Si Representative Jose Alvarez ang may akda ng nasabing panukala. Sa nasabing paghininga ng opinyon ang ilang mga concerned agencies gaya ng Department of Transportation, Department of Trade and Industry at ang Department of Tourism na nagpahayag ng suporta sa nasabing panukala. Napag-usapan din ang pagpasok ng mga sasakyan na may right-hand wheel sa bansa mula sa mga Asian countries. Nilinaw din ng panel na sakaling papasok ang mga naturang sasakyan sa Pilipinas, walang magaganap na conversion mula sa right-hand wheel ay gagawin itong left-hand wheel drive. Ayon sa Department of Transportation, kung papasok ang mga ito sa ang mga nasabing sasakyan para sa turismo, malaking bagay ito sa kanilang ahensya. Pakinggan natin ang sunurang pahayag ni Representative Benny Abante, Representative Romeo Acop at Representative Jose Alvarez. Enter the Philippines and not naturally converting them to left-hand drive. No. Okay. That is not the intention of the bill of the Honorable Alvarez. And Mr. Chair, that the conversion would happen in the Philippines na when it arrives. Mr. Chair, can I answer? Sorry, the distinguished colleague. We are not talking about the conversion, but if they are here already on the right-hand drive, they are only if they are on tourism application, they will be allowed only for 30 days. And if they are carrying cargos, they will be allowed only for 7 days. This is in particularly allowing them into the province only of Palawan because we are not allowing them yet in the whole Philippines because we are doing. Ang naging pahayag ni Representative Jose Alvarez. Samantala, iniulat naman ng Civil Service Commission Chairman Carlo Nograles na nasa mahigit 400,000 examinees ang kukuha ng career service examination na pen and paper test sa linggo March 26. Ayon kay Nograles, sobra sa doble ang kumuha ngayon ng exam na nasa 403,567 kumpara sa 147,877 registrants noong August 7, 2022 exam. Nasa kabuuang 350,645 individuals mula sa kabuuang bilang ng mga examinees ang kukuha ng civil service examination ng pen and paper test para sa professional level, habang 52,922 naman ang kukuha sa sub-professional test sa 94 testing centers sa buong bansa. Ayon kay Nograles, dahil sa halos kalahating milyon ang nakapag-register para sa pagsusulit ngayong Marso, nagtalaga ang civil service ng karagdagang testing centers upang maayos na ma-accommodate ang lahat ng examinees.
Pinayuhan naman ng civil service ang lahat ng examinees na basahin at intindihin mabuti ang examination advisory na makikita sa website ng ahensya. Hinimok naman ng mga examinees na bumisita din at magsagawa ng ocular inspection sa kanilang mga assigned school bago ang examination date para maging pamilyar sa lokasyon at ruta ng sasakyan. Dapat maging maaga sila sa pagpunta sa mga testing areas. Dagdag pa ni Nograles, striktong paiiralin pa rin ang pagsuot ng face mask sa buong proseso ng eksaminasyon. Mahigpit ring ipatutupad ang no ID card document, no exam policy. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Aprobado na ng Senado sa ikatlo at pinal na pagbasa ang panukalang One Town, One Product o Auto Philippines Act na magpapatibay doon sa isang auto program na magbibigay naman ho ito sa micro, small and medium size enterprises ng komprehensibong pagsuporta at hinihikayat ang lahat na suportahan nito at bigyang pansin para naman sa tinatawag na untapped potential ng mga lokal na produkto sa bawat bayan sa ating bansa. Ayon kay Senator Win Gatchalian, ang small businesses na tinaguriang backbone of Philippine economy ay may mahalagang papel sa pag-usbong ng ekonomiya at paglikha ng trabaho kasunod na rin ng pag-aproba ng One Town, One Product Act. Malapit sa kanyang sinasabi na malapit na raw may sa katuparan ng layunin na mapalakas pa ng husto ang micro, small and medium enterprises. Tungo naman ito sa pag-unlad ng mga kanayunan. Batay nga sa pagtataya, gagamit ang mga eksperto ng data mula ho sa Philippine Statistics Authority mula dun sa period ho ng 2006 gross value added para naman sa small medium enterprises bilang baseline ho ito at ang sektor na nakapag-ambag ng gross value added na 2.3 trillion pesos ay naitala ho yan ng taong 2021. Sa parehong taon, nagbigay din ang sektor ng 5.5 million na trabaho o umigit kumulang ho 2/3 ng kabuang workforce ng ating bansa. Ang panukalang batas ay magtatatag ng One Town, One Product Philippines Trust Mark bilang isang garantiya ng pagiging mahusay ng mga produkto at serbisyo na sariling atin. Aatasan din ito ang ilan pang ahensya na magtayo at maglaan ng mga espasyo para naman sa pagtatatag ng One Town, One Product Philippine Hub. Gayon din ang paglikha ng Auto Program Office sa bawat lokal na pamahalaan. Samantala, binigyang diin ni Senate President Juan Miguel Zubiri sa mga kabataan na nagpaplano na sumali sa mga fraternities, sororities at iba pang organisasyon na dapat ay mulat sila sa kanilang mga karapatan para hindi mabiktima ng hazing. Inihayag ni Zubiri na hindi nila dapat payagan ng kanilang mga sarili na sumailalim sa anumang anyo ng hazing, physical man o mental, dahil ipinagbawal ng anti-hazing law ang ganitong gawain. Nanawagan din si Zubiri sa Philippine National Police, Department of Justice at iba pang ahensya o law enforcement agencies na ipakita sa mga sangkot sa hazing na ang batas ang tatakbo at mahuhuli sila. Giit ni Zubiri, kailangan tiyaking wala nang mawawalan pa ng buhay nang dahil sa hazing. Samantala, planong mag-develop ng Department of Social Welfare and Development ng isang artificial intelligence na makakatulong ho ito upang mapadali pa ang transaksyon sa nasabing ahensya. Sa pamamagitan nito ay maiibsan ang pila ng kadalasan ho na nagiging reklamo ng mga tao. Bubuo rin ng online portal para naman sa social welfare programs at services. Ito ay tulong ng GovTech Accelerator Program ng New Zealand na kabahagi po ng Department of Social Welfare and Development sa pagsusulong ng digitalization. Ang program na ito ay tumutulong sa mga ahensya at iba pang organisasyon upang makagawa ng malaking impact sa pamamagitan ng kanilang sariling proseso at inobasyon. Bagamat hindi nabanggit kung kailan masisimulan ang nasabing programa, tinitiyak naman ho ng ahensya na ito ay may sasakatuparan sa lalong madaling panahon para na rin sa convenience ng mga tao. Kasama ho sa dumalo sa nasabing pagpupulong ay sina Social Welfare Secretary Rex Gatchalian at New Zealand Ambassador to the Philippines Peter Kell.
Samantala, kumuha muna tayo ng mga balita mula sa lalawigan dahil 5 dating pulis raw pinatawan ng life sentence dahil sa kidnapping case sa Cagayan de Oro. May pag-uulat ang Bombo Radio, Cagayan de Oro. Hinatulan ng reclusion perpetua o habang buhay na pagkakulong ang dating 5 police officers dahil sa kinasagutang kidnapping case sa isang negosyante sa Uptown Barangay Balulang, lungsod ng Cagayan de Oro noong taong 2016. Nakitaan kasi ng korte ng malakas na kabasihan ang kasong pagdukot ng mga akusado sa biktima na si Enrique Iking Fernandez III habang pauwi na sana ito sa kanilang bahay mula sa isang pagtitipon na dinaluhan nito sa nabanggit na taon. Sa panayam ng Bombo Radio, inihayag ni Regional State Prosecutor Merlin Uy na dahil sa malinaw na kuha ng CCTV footage kung paano dinukot ng mga akusado ang biktima ay nilabasan ito ng guilty verdict ng korte sa syudad kahapon ng hapon. Kinilala ang mga pinataw ng life sentence imprisonment na sina former Police Senior Inspector Irenio Ramirez, former SPO2s Alejandro Banan, Ali Undilon Tacubao at Jojo Lim at Sangkulan Husin na bumuo sa binuwag na special unit ng Cagayan de Oro City Police Office. Magugunit ang iginit ng mga dating pulis na hindi nila pinilit na pinasakay ng sasakyan ang biktima dahil nagsasagawa mano sila ng police operation. Subalit batay sa hawak ng mga ebidensya ng government prosecutors, walang operasyon na inaatas ang PNP sa mismong araw na nangyari ang krimen. The police officers were convicted for that particular crime. Pag-present sa evidence, ang pinaka-compelling evidence was really the CCTV footage which started everything. Mula sa Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Bas Radio, Bombo! Alamin natin ng provincial government ng Cebu hinggil hudon sa plano ng Bureau of Animal Industry na color coding bilang bahagi pa rin huya ng kampanya dito sa paglaban sa African Swine Fever. At may mga iba pang detalye bit-bit naman ng Star FM Cebu. Nagpahayag ng pagsuporta ang Department of the Interior and Local Government sa patakarang no calling of hogs ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia kaugnay sa mga banta ng African Swine Fever or ASF dito. Inyayag ni Department of the Interior and Local Government Provincial Director Attorney Ian Lucero na sinusuportahan niya ang evidence-based calculated approach ng pamahalaang panlalawigan sa pagharap sa sakit ng mga baboy. Ginawa ni Lucero ang pahayag matapos igiit ni Garcia ang pagsusulong ng localized African Swine Fever policy sa pagsisikap na mailigtas sa mga negosyo at kabuhayan na maaring mawala dahil sa calling policy ng Department of Agriculture. Pinuri ng opisyal ng DILG ang hakbang ng gobernadora na anya ay talagang pinag-aralan ng mga patakaran sa pagtugon sa isang mahalagang bagay tulad ng nasabing sakit ng baboy kagaya ng ginawa niya noong COVID-19 pandemic. Gob kami sa DILG Sugbo musuporta nimo nga nay calculated approach, evidence-based policy nga naay prior consultation sa mga local government units. Samantala, bilang tugon sa press statement ng Bureau of Animal Industry sa kanilang planong ipagpatuloy ang kanilang protocol na color coding sa mga local government units ng Cebu bilang bahagi ng ASF prevention, itutuloy ng provincial government ang plano nitong bumuo ng sariling protocol. Hindi pa makatotohanan ang ipatutupad ng ahensya at hindi dumaan sa konsultasyon sa mga LGU at sa lalawigan bilang pagsunod sa local government code. Dapat pang paalalahanan ng mga ito na obligado silang konsultahin at isali ang mga LGU at ang lalawigan ng Cebu sa pagpaplano at pagpapatupad ng anumang programa o patakaran alinsunod sa Section 2C, Section 25B at Section 27 ng Local Government Code. Mula dito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 23 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Cagayan Governor Manuel Mamba nanindigang ayaw niya sa Enhanced Defense Cooperation Agreement sites at foreign troops sa Cagayan. May pag-uulat ang Bombo Radio Tugigaraw.
Nanindigan si Cagayan Governor Manuel Mamba na tutol siya na maipapatayong Enhanced Defense Cooperation Agreement site dito sa probinsya ng Cagayan. Sinabi ni Mamba na ito ang kanyang iginiit sa kanyang pakipagpulong kahapon kay Defense Secretary Carlito Galvez Jr. Itinanggi rin ni Mamba na pumayag na rin siya sa EDCA site sa lalawigan at maging sa pagsasagawa ng balikatan exercises. Reaksyon ito ni Mamba sa sinabi ni Galvez na pumayag na siya sa EDCA site sa Cagayan. Sinabi din niya na 2 EDCA site ang sinabi sa kanya ni Galvez na itatatag sa Cagayan, bagamat tumanggi siyang isiwalat ito dahil mismong ang Pangulo umano ang nagpahayag nito. Nilinaw niya na bagamat tutol siya sa nasabing proyekto, wala umano siyang magagawa kung ito ang magiging desisyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Binigyang diin niya na patuloy niya itong tututulan dahil sa nangangamba siya na magagagalit ang China na posibleng makaapekto sa economic interest ng lalawigan. Continue opposing the same. I will not waver on my stand. Ayoko ng EDCA site sa Cagayan. Ayoko ng deployment of any foreign troop in my front. Pero wala akong magagawa kahit hindi ako papayag. It's the call of the President of the Republic of the Philippines under the EDCA. Balita mula dito sa Bombo Radio Tugigaraw para sa Bombo Network News, Bombo Genesis Ratio. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Mapagkukunan ng malinis sa tubig problema ng mga residente matapos ang pagkamatay ng milyon-milyong isda sa pinakamahabang ilog sa Australia. May pag-uulat ang Bombo Radyo Legazpi. Posibleng masundan pa ang naitalang milyon-milyong pagkamatay ng mga isda sa bayan ng Menendez sa New South Wales, Australia. Ayon kay Bombo International News Correspondent Denmark Swedish sa Australia, nangyari ang fish kill kasunod ng naranasang heatwave sa lugar kung saan umaabot sa 48 degrees Celsius ang temperatura. Kasama pa sa mga tinitingnang dahilan ang epekto ng climate change at pagkatuyo ng tubig sa ilog. Makikita rin na halos matabunan na ng mga patay na isda ang Darling River sa Menendez na isa sa pinakamahabang ilog sa Australia. Sinabi ni Swede na hindi naman pinoproblema ng mga residente ang kakulangan sa supply ng freshwater fish dahil mas iniisip ang mapagkukunan ng malinis na supply ng tubig. Samantala, ito na ang ikatlong beses na nakapagtala ng milyong-milyong pagkamatay ng isda sa Australia kung saan unang nangyari noong 2018 at 2019 dulot ng heatwave. Pinakababahala dito yung kasi yung sa immediate community, dyan nagagaling ang water supply. Ito yung problema, yung hindi bali yung freshwater for fish pero yung water supply yung problema. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Beverly Barajas nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Bombo Sports News. Update muna tayo sa National Basketball Association sapagkat ito si Ja Morant ay mula huyan sa koponan ng Memphis Grizzlies. Handa na raw sumabak muli sa laro. Natapos na raw yung suspension sa kanyang ipinataw. Alamin natin ang detalye mula kay Bombo Victor Liantino. Handang-handa na sumabak muli sa paglalaro ang Grizzlies star guard na si Ja Morant matapos itong makumpleto ang suspension period na ipinataw sa kanya. Bagamat handa na ito ay hindi pa rin malinaw ang eksaktong araw kung kailan ito muling maglalaro kasama ang kanyang team. Umaasa naman ang Memphis na makakapaglaro si Morant sa darating na Miyerkules, laban naman yan sa Houston Rockets. Kwalipikado na si Morant na bubalik sa paglalaro matapos ang suspensyon, ngunit kinakailangan pa rin na dumaan ito sa isang return to play conditioning program dahil ilang araw din itong natigil sa paglalaro. Bukas palad namang tinanggap ng Memphis team ang pagbabalik ng naturang player. Matatandaang sinuspinde si Morant matapos kumalat sa internet ang isang video na kung saan makikita ang star guard na nagsasaya sa isang nightclub habang hawak ang isang uri ng barila. Ang kanyang average points naman ay umabot sa 27.1 points at nakapagtala rin ito ng 6 na triple-double ngayong season ng National Basketball Association. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Dito naman tayo mga kabombo, yung cast ng comedy hit series na Ted Lasso ay nakipagpulong daw kay US President Joe Biden dun sa White House. Bakit kaya? Alamin natin yan sa report ni Bombo Chill Emprido.
Yes, mga kabombo at ka-Star Nation, nakipagpulong ang cast ng comedy hit series na Ted Lasso kay US President Joe Biden para i-promote ang mental health awareness. Una rito, naglabas si US President Joe Biden ng isang larawan na may nakasulat na "Believe" na nakatape sa itaas ng pintuan na isa ring reference sa mantra ni Lasso. Ayon sa administrasyon ni Biden, pinalawak pa nila ang pondo para sa mental health concerns sa mga kabataan at magbibigay ng halos $500 million o katumbas ng higit sa 27 billion pesos upang matulungan ang nakararanas ng mental health crisis. Matatandaan na umiikot ang istorya ng Ted Lasso upang magbigay ng inspirasyon sa mundo sa universal theme na maging positibo at magkaroon ng determinasyon sa buhay. Narito at pakinggan natin ang mensahe ni Jason Sudeikis ng comedy film na Ted Lasso. Everyone here with me today and the numerous other folks that it takes to make our show Ted Lasso. It is sincerely an honor to visit the White House and to have the opportunity to speak to the President and to the First Lady about the importance of mental health. So no matter who you are, no matter where you live, no matter who you voted for, we all probably, I assume, we all know someone who has, or have been that someone ourselves actually, that's struggled, that's felt isolated, that's felt anxious, that has Matatandaan na nanalo ang pelikula ng Emmys noong 2022 at 2021 para sa pinakamahusay na comedy film, Best Actor at Supporting Actor para kay Brett Goldstein. At yan muna ang latest update mga kabombo ka-Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chilimprido nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radyo. Bombo! At yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 32 minutos na ang nakaligad sa takna siningalas sa 12. Balik na diri sa pagpangalagad karon sang Bombo Hanay sa udto sa gihapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kaga impormasyon nga aton sining nga pagatutukan subong nga adlaw. Driman sa aton sining nga palatuntunan aton sining nga pagapatpaton sa dili madugay ang latest with this enhanced local public transport route plan na kung sa diin ang official copy sini ang ginpirmahan na sang alkalde. Pero antes sina sa aton sining mga kabombo sa mga nagapamati nagaupod dira karon sa aton sining pagpangalagad yari ang dugang sining mga ihibalo na tuhoy karon sa Buena Mano Salvo Year 17 na promo. Ano nga mga proof of purchase ang imo sini iyang dapat tipunon gamiton kaysa tag sa kamatag adlaw mapuslan gid naton ini kag sarang mabakal sa pinakamalapit sini karon iya nga mga grocery stores, sari-sari stores, tiyangge sa inyo sini nga lugar. Manaming subong ang tiyempo nagasrosingkal ang kainiton kag manami gid magpanglabako na kasubong sini ang aton iyang panahon sa pagpanglabada maggamit sang Surf Laundry Powder Laundry Soap. Try the new Surf Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis at bango na, singgaling ng mamahalin based on technical tests versus Brand X on polyester. Isa ka sachet, isang naman nga sahi, isang variant sang Surf Laundry Powder. Amo niya ang powder nga gamay lang butang mo, mabukal na kag nagapabilin ang kuhumot. Kahumot sang inyo sining panapton kung ginlabhan ini gamit ang Surf Laundry Powder. Orocan, sa Orocan maayos ang buhay mo. 1 sticker kun kupon nga nagaangkon sang tanan sining bombo promo title sarang na nga mangin proof of purchase. Sa aton sinikiron niya nga mga kabombo dapat sa aton niya nga pagpangabuhi organisado ang tanan, mahipid, wala nagalinapta. Gani para nga mas mangin matawhay ang pagpangabuhi maggamit sa nga Orocana products. Siyempre kung mahipid ang aton sining nga puluyan, dapat mahipid man kita mismo. Paano naton pahipiron kag limpihon ang aton sinipanglawason pinaagi sa paggamit sang Bioderm Germicidal Soap, Bioderm Germicidal Bath Soap.
ang sabon na Bioderm sa germ protection with cooling sensation. Basta Bioderm for you. Isa ka empty box or sachet and any size and variant, isa na ka proof of purchase. Silver Swan Soy Sauce, walang labis, walang kulang, nalinamnam. Nakahibalogin ako subong nga kagaina, nagaluto kamo sa inyong sininga paggaluto, naggamit kamo sa Silver Swan. Sa mga nagasurusog ba dira, may sausawan ka na da, gamit ka sang Silver Swan para kumpleto ang kananam sang imo sinugbang isda, sinugbang baboy, sinugbang karne. Ano man ang mga ginasurusog ba nyo da, butangin nyo sang Silver Swan Soy Sauce. Hindi gani isaw-saw sa Silver Swan Soy Sauce. Panigurado nga kumpleto gid ang iyak kananam. One empty stand-up pouch or paper label, at least 3/4 holas ang Silver Swan Soy Sauce, isa na ka proof of purchase. Pagkatapos ang pagkaon, hugasan ang aton sining mga pinggan, kubyertos, kag mga gamit pang luto, gamit sa kusina. Gamit ang Mighty Mom Antibacterial Dishwashing Liquid. Mighty Mom Antibacterial Dishwashing Liquid para sa hugasing linis bago. One paper o kun sticker label or empty pouch and any size and the variant. Kag our Florete Pawn Shop and Jewelry, the Diamond and Pearl House. Sa mga kabombo naton dira, kung may gusto ikaw nga regaluhan, no? Sang regalo nga mientras tanto nagakabuhi di siya, madumduman niya gid ikaw. Regaluhin bala sang alahas, kulintas, relo, pulseras, aritos, kag iban pa. Sa aton sinima kabombo, magpadulong sa our Florete Pawn Shop and Jewelry or Diamond and Pearl House. May mga branches sa Bugo sining syudad sa Iloilo. Kung medyo nalangan man ang imo sining budget, iprinda na yung alahas kagin bakal mo. Sa kada isa kagatos ka transaksyon sa our Florete Pawn Shop and Jewelry, the Diamond and Pearl House, may isa na ikaw ka kupon. Kabombo, ano pang ginahulat mo? Magbakal na sa mga produkto para makatipon sang madamo nga proof of purchase. Maghimo kag maghulog sang sinako-sako mga entries kag mag-angkon sang tsansa nga magdaog sang dalagko nga premyo kag basi ikaw na ang mangin masunod nga milyonaryo. 37 minutos na kaligad sa takna sining alas 12. Nag-standby na karon si Bombo Angel Tan. May kantanan sa LPTRP. Ang official copy nga LPTRP gindala sang LTFRB sa talatapan sa aton sining alkalde. Agod iyang mapirmahan na ini. Ini na bala ang panugod sa pag-angko naton sang maayo sini iyang flow sang traffic. Kay ining enhance sa LPTRP. Ang nagabugos na sini amuning mga suwestyon kag mga panugdaon sa ginpatigayon sini iyang consultative meeting para iyang mabatian ang tanan sini nga mga concerns sang sadto anay ti palpak iyang LPTRP sa syudad. But subong enhance na ini, maghambal ka nga enhance dumasgin pasangkad pag ini, halin ini sa mga suwestyon kag panuwaron sa aton siniiya nga mga stakeholders. Check naton si Bombo Angel Tan sa Detalye Jail sa report. Please come in. Bombo Cham, nadulong na kag napirmahan na ni Iloilo sa Tibigar Jerry Trenyas ang Enhanced Local Public Transport Route Plan halin sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Sa interview sa Bombo Radio kay Engineer Joshua Gakit, Transportation Development Officer 2 sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6, iyang ipahayag nga ibalik pa sa ila ang pirmadong endorsement letter o letter ni Mayor Jerry Trenyas kag maga-issue sila sang Notice of Compliance kag after ini maka-issue Bombo Cham, i-amend sang sangguniang panglungsod ang ordinansa kag maga-release nila gilayon sang memorandum circular kag ready na inigilayon for implementation. Pagsunod man ina kay Mayor Jerry Trenyas samtang picture taking bala Bombo Cham, naghambal ini siya nga samtang gina-process ining local public transport route plan magapatigayon sang wide information dissemination para sa publiko. Naibaluan nga ang Iloilo City ang pinakauna nga local government unit na makapatuman sa local public transport route plan sa pinakauna nga local government unit
nga nag-enhance sini. In kaso sa implementation nila Bombotsam, may problema o kung dapat i-revise, hulaton pa ang 3 ka tuig bago maamyandaran ining local public transport route plan sa liwat. Sa tabo sa iya sang syudad sang Iloilo nga aning LTPRP kun ang local public transport route plan, gintagaan sila sang special grant ining city agud na enhance kay amo to gani Bombotsam base sa agreement dapat 3 anay ka tuig bago makaamyandar o kun makahatag sang enhance nga revisions Bombotsam. Apang amo ning natabo sa city niara sila special grant and if ever na ang mga LGU bala Bombotsam nga hindi makapasa sang ilang mga LTPRP o kung ining local public transport route plan, so far may mga consequences ini sila nga pangatubangon and at the same time sanction. Kay so far wala naman lang sang deadline kay ginahulat na gid lamang ini sila na makapasa sang ilaman nga local public transport route plan and sa bahin sang Western Visayas miyara 8 ka mga lugar diri ang nakapasa na, which is una-una diri ang Pototan, ikaduwa ang Dumaraw, ikaapat diri ang una-una ang Iloilo City gid Bombotsam, ikaduwa ang Pototan, ikatatlo ang Dumaraw, ikaapat ang San Carlos, ikalima ang Kabangkalan sa May Negros, ikaanom ang Pasig City, probinsya sang Antique kag probinsya sang Iloilo. Ining Pasig City, province of Antique kag ang probinsya sang Iloilo ara na sa level nga ti almost na for notice of compliance gikan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Bombotsam. And so far diri sa syudad sang Iloilo niara na 1,767 units and niara 25 ka mga ruta ang ginalauman nga mangin kabahin sang sining local public transport route plan so far Bombotsam. And in kaso nga tinuwing na una ang syudad sang Iloilo pamangkot naton ang taga Land Transportation Franchising and Regulatory Board kung nangin conflict bala nga nakauna ang city pasar sang LTPRP kaysa sa province so far nasabatin sila Bombotsam na hindi man ini mangindako gid nga problema bangod kalakip sa memorandum nga ang first town jeepneys nga o kon mga rutas kung sila Bombotsam aprobado kung pwede sila kasulod diri sa may syudad sang Iloilo. Yari aton pamatian bala ang nangin pahayag ni Engineer Joshua Gakit sang aton ma-interview. After sa perma ni Mayor Trenyas, ibalik ni pa sa amon ang iyang endorsement letter bangod nga paghahatagan pa namon isang notice of compliance. After sa notice of compliance, ibalik namon for the Sangguniang Ordinance and after the ordinance, ibalik namon for the memorandum circular. Then after the memorandum circular, that's the time nga pwede na naton i-re-implement ang aton LPTRP. Actually, before pa lang pag-implementa sang last year, the Iloilo City is the first city LGU nga to implement fully the LPTRP. And then this year naman, kita man ang kumbaga ang naging president sang tanan nga LGU, bangod kita ang pinaka-first man nga nag-enhance ang atong LPTRP. LPTRP, kung mag-amo ning atong basihan sang ruta naton, gina-improve naton ang aton nga mga ruta, gina-rationalize naton ang ruta, kag ang PUV modernization program, ang core sining nga component is amuning LPTRP. So para makabawi, para ma-check tang viability sang ruta, direta ipasulod ang aton nga LPTRP. Ayan, may open pa ni for revisions and balantayan if ever nga may mga base sa observation may mga problema pa. Kung aton babasahon ang letter no agin perma ni Mayor Trenyas, agreement ini siya or nag-agree si Mayor kag nag-commit siya nga ang aton sini nga next amendment is after 3 years pa. Amo ni i-check tang aton nga letter ni Mayor or ang gid perma ni Mayor is because amo nang iya nga contents ng letter. 3 years limitation, ma'am, is under the OFG or the Omnibus Franchising Guidelines ang DOTR, which is the guidelines gid. So, actually, dapat after 3 years pa, kita dapat ma-enhance or ma-modify. Kaso, kumbaga, may ginatagan nila exemption ng Iloilo City to enhance sa ilang ruta. Sa Western Visayas, ang aton diri nga may naaprubahan ng LPTRP is dira na sa 8 ka LGU. So damo pagid sang mga LGU, especially mga municipal LGU nga wala nakasubmit sang ilang LPTRP kag wala pa naaprubahan. Actually, ang consequences na butang ina sa memorandum circular man sang DILG nga may ara nga mga sanction ang mga local government or ang LGU, pero ginahatag namo na ina sa DILG.
kay under na sa ilang LGU. Actually, ang aton sini LPTRP as soon as nga mahatagan sang memorandum circular from the LTFRB kag maka operator selection na kami, okay na gina i-implement. So once nga may ordinance na, once nga naka-operator selection na, go for the implementation na siya. Actually, ang aton LPTRP is dugay na ginaglaps ang deadline naton. So gina-extend lang nga gina-extend sang DOTR is because nga gina-considerar ang change of administration, ang change ang ilang nga mga nagaobra sang LPTRP nagailis. So may mga consideration man. Sa subong siya naglaps, wala na gid gani nagatag sang deadline ang DOTR kay naglaps na gid kapila na gid extend. So bali kumbaga ang deadline ta is nagkuan na gid siya, lapse na gid siya. Sa Western Visayas, if I'm not mistaken, ang aton sini nga approve na is Iloilo City, di Pototan, di Dumaraw, di San Carlos, di Kabangkalan, and I think the Pasig is almost for notice of compliance. The province of Antique is for notice of compliance. The province of Iloilo is almost for notice of compliance. Kumbaga, the province of Iloilo is more or less gamay na lang gid nga amendment for the notice of compliance. Kung within municipality ang ruta, under siya sa municipal LGU. If the route is inter-municipality, under siya sa kay province. Dako nga conflict knowing ang city nakauna siya pasa sang LTPRP kag napermahan na ni mayor kaysa sa province. Actually hindi man siya kay bangod nga gin-consider na Manila nga ang aton first town pasudlon or wala sang objection ang city government nga kung magsulod ang aton sini nga first towns sa Iloilo City. Ang aton sini nga number of units kuan man Japon amo nang 1767 naton nga number of units plus may ara kita nga bag-o nga ruta which is the ika 25 naton nga ruta. And more or less mga nasa 118 ang aton 17 plus ang aton sini nga number of authorized units. Ang sa aton provincial status ko naton ini sa Japon kung pila ang nagasulod based sa ilang perimeter boundary ordinance or sa ilang CARPA system, amo lang ina sa Japon status ko kita pending ang approval sang iya ka Iloilo province. Bumutsam na batean sa mga kabombo naton si Engineer Joshua Gaki, Transportation Development Officer sang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board. So, ano nga mga ruta ni Bombo Angel? Ini ba lang nga mga ruta mo ning subong nga sunod sang mga traditional kag sang ining modernized jeepney? Amo na ni sila? Amo na ning ruta nga ara sa enhanced land or local public transport route plan? Actually, Bambutsam, nagahulat pa kita sang kopya nga halin mismo sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board. Kay ang natabo diri Bambutsam, wala sang kopya pa sang last time na ngayo kita kini Sir Jack Kunlo kung apan ang pag-approval na tong may ara na daan nakahatag sa information nga naaprubahan na ang iya sang siyudad sang Iloilo na ngayo kita sang kopya. Apang naghambal ini siya nga ginahulat Manila ang kopya halin sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board kay base may mga revisions sa dito mismo sa ila bala na ginhimo before giaprubahan pa adto diri sa siyudad sang Iloilo and kay ni isa Bambutsam karuta nga gindugang nga nangin 25 routes ini ang basiman sa pagpahayag ni Engineer Joshua Gakit nga may isa karuta gin-add kung rason niya nangin 25 ini karuta ang so far updated na version Bambutsam. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan kabay pa ngati ining ginaprubahan na iya sang Department of Transportation nga enhanced local public transport route plan sa siyudad sa Iloilo. Kabay pa nga mangin final na ini. Magluwas nga kabay pang mangin final na ini sa aton sini nga mga kabombo. By this time laom kita kag gina-expectar naton nga hindi na kita makabati sang dugang pa iya nga mga reklamo kag yamo nagikan sa mga commuter. Kay before pa man nga nakompleto ining enhanced local public transport route plan, may series ang nagakaigo sa nga consultative meeting nga liwat nga ginpatigayon ang city government agud nga mabatian ang tagsa ka mga concern sa pipila ka mga stakeholders
nga sa una siniiyang LPTRP sang syudad sang Iloilo ti parot ginto ya kon sa mga baraha pabla parot gid ang pagbahig way santo kagadogin pasanto in favor iya or for the interest sang pipilagin lamang way iya nagtutok or nagsentro sa interest kag konvenyente sa mga pasahero kun sa mga commuter. Sa aton sini nga mga kabombo, tingwaan ta na nga may balawaan kung ano ang mga nasambit sini iyang ruta 24 initanan kag may panibago nga gindugang nga isa ka ruta sa sining ginpirmahan na kag naprobahan na. Pinirmahan ni Mayor Jerry Treñas, aprobado sa nga DOTR nga Enhanced Local Public Transport Route Plan. Kag ang revision sini sa masunod pa iya nga 3 tuig sanding sa sulat sa aton sini nga mga kabombo. 51 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon driman sa palatuntunan bombohanay sa udto i-check naton ang balita ni Bombo Charigalia sumagpaw ang Iloilo City Police Office Women's Children's Protection Desk naglunsyar sa beauty empowerment program sa mga Iloy. Sang syudad nga may kantanan sa pagselebrar man sa 2023 National Women's Month. Kag mainit karon iya nga ginatalakay sa national scene. Ining natukiban karon sang pila ka mga opisyales naton nga ang mga asset, civilian asset, confidential asset sang pila ka mga law enforcement agencies, particularmente ni nagatutok iya sa illegal drugs, kung mamaterialize ang isa ka proyekto, madakpan ang isa ka target or subject, ang ginapangayo nila in return is kabahin sang na-recover ng illegal drugs. Hindi ba lang tinutuyo naton isuppress ang proliferation sa illegal drugs? Tidaw kasubong iya nga nangin kabahin ang law enforcement agency, ang gobyerno sa illegal drug proliferation sa pag-give in sa mga demand sang confidential or civilian agent nga kon may mamaterialize gani nga proyekto, ang ila sini ginapangayo nga reward kabahin sa nga recovery sa nga illegal drugs. Tidiri ayhan sa Iloilo City Police Office may nag-eksister ba lang nga mga kasubong sini nga reward system? Balikan naton ini matapos ang pinaka-importante nga mga panumdum. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities March 19 to 25, 2023. Sa ini nga uli nga Sabado sang Marso, spend your evening sa Plazuela de Iloilo. Kagamo ang pag-alingawon sang isa sa mga best pop bands sa Iloilo, ang Four Elements Band sa 2 ka oras nga musical presentation sa Concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa Marso 25. Sa among nga musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs ang iga-raffle sa mga suki isang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 26, Domingo, imbitado ang tanan nga mag-participate sa selebrasyon ng regular Sunday Mass sa among nga petsa sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod sa pagpangatubang sang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo
sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack,
epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo. Isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sang mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na.
Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ukon sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kun bamboo shoots mangaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets.
Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga 11 minutos na kaligad sa takna sining alaw na balik diri sa pagpangalagad sa nga Bombo sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Apang dahil langgit sa aton sinima kabombo kay kaupod subong sa sinima tinyon kaupod naton diri sa live studio ang isa sa mga maswerte nga tagdaog sa Buena Mano Salvo Year 17 Promo Daily Draw. Kaupod naton sa aton siniyang live studio sa sinima tinyon si Ma'am Leonesa J. Sargento. Sarge. Si Ma'am Leonesa Sargento, iya sining proof of purchase Surf Laundry Powder. 49 anyos ang barangay Galang, Uton, Iloilo. Maayong hapon na Ma'am Leonesa. Maayong hapon, sir. Tianong na batyagan mo sa sinima tinyon kay Ari kadri sa kilid ko lang. Nalipay, sir. Why pa na makabaton sa 500 sa kilid plan ni Mumbutsam nalipay na. Ano pagidayhan kung makabaton sa 500 pesos? Isipon ta. 100 pesos? Ara bato na, ma'am? 100 pesos. Mm-hmm. Tapos? 200 pesos. Okay. 300 pesos. Mm-hmm. 400 pesos. Kag 500 pesos. 500 pesos. Ano ang padulungan sa 500 pesos ni Ma'am Leonesa? Iba kaliwat sa proof of purchase. Kami na ang surf kag Silver Swan. Wow! Amo gina ang pinakanami gid idugang sa proof of purchase para dugang man ang kay gayunan nga magdaog. Kag base iya sa Grand Draw, ikaw na ang masunod nga mangin milyonaryo. Kag kabahin pa gid or dugang nga premyo ang transistor radio nga wala na fixed dial para nga mapamatud-an naton nga wala sang fixed dial ani ang mga kamot ni Bombo Jane ang magapamatud sina. Nag-feedback bot sa lingon sa Bombo na katutok ina lisua pa ginabi sa iban sini nga mga istasyonan para nga mapamatud-an ni Nanay Leonesa nga wala ini naka fixed dial. Batian man sila. Sa piyak pagid. Batian pagid sila. Bot silingon wala ina naka fixed dial. Okay? Alright, ipakita liwat ang function sang flashlight. Bombo Jane, liog ako. Flashlight nagasiga, LED light nagasiga. Pwede sa battery, pwede man sa kuryente, rechargeable. Kag may sticker pa sang Bombo Radio. Ma'am Leonesa. Madami agad nga salamat, sir. Agdahaman tong mga taga-galang, mga taga-banwa sang uton nga mag-intraman sila para pariyosimo sila man magdaog. Ginagda ko ang mga taga-barangay Galang nga mag-intraman kamo sa promo sang Bombo Radio, ang Buena Mano Salvo kag Star FM. Kay may chance man kamo makadaog pareho sa akon. Madamo gid nga salamat.
Ang imo nga proof of purchase sa Ma'am Leonesa, Surf Laundry Powder, amo gining ginagamit mo nga Sir. pagpanglaba? Amo gid, sir. Mabukal kag mahumot, no? Oo. Okay. Sige. Ano magkambaliman? Galang o kon galang? Galang. Taga Galang? Uy, isa lang mo ka barangay ni Bumbo Step. Kasi manwa. Sige. Congratulations sa liwat, Ma'am Leonesa Sargento. Damo gid nga salamat, sir. Tag sa Bombo Radio. Basta Radio! Bombo! Star FM! It's all for you. Sige. Salamat sa liwat. Congratulations sa kay Ma'am Leonesa J. Sargento sang Galang, Oton, Iloilo. Wala nagatakop dira ang aton siniya nga pagpanghatag sang premyo Bangudman. Magalawag pagkikita sang special winner para iya sa special draw sang Silver Swan Soy Sauce. Sa aton sini nga mga kabombo, sinodira ang mga taga-barangay Delgado, Mabulo Street. Lapit lang, no? Dili ni City proper Iriao. Ang edad niya, 56 anyos. Ang iya proof of purchase, siyempre, Silver Swan Soy Sauce. Congratulations, Yolanda Monteclaro. Yolanda Monteclaro, ginawag ikaw ni Bombo Cham. 16 minutos sa nakaligad sa tak ng alauna. Mayari ikaw sa 24 oras. Agod iya i-claim ang imo sini nga special prize nga 500 pesos nagikan sa Silver Swan Soy Sauce. Ang aton sini iya nga daily draw kag ang special draw naton ang ginatambungan gid, no? Sang aton sini nga FDE representative si Ma'am Gemma Tabiano. Saluat, congratulations Yolanda Monteclaro sang Delgado Mabolo. Tagdaog ikaw sang special prize sa special draw sang Silver Swan Soy Sauce. 17 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Check naton si Bombo Shari Galia sumagpaw. Ang Iloilo City Police Office Women's and Children's Protection Desk naglunsyar sang Beauty Empowerment Program para sa mga Iloy diri sa syudad sa Iloilo. Ini may kantanan man sa pagselebrar sang National Women's Month. Kag ang ICPO ay hatag sang reward system or may naga-exister man bala nga reward system diri sa syudad sang Iloilo, sakop sang Iloilo City Police Office nga kung maka-materialize gani isang isa ka project, no? Kung makatrabaho gani sa aton sini makabombo, ate ang kamahin sang recoveries to iyang illegal nga droga among ginapangayo bilang reward. Sa mga balita nagikan sa Iloilo City Police Office, Bombo Chari sa report. Please come in. Nagaluchar sinilang gid nga aga Iloilo City Police Office Women and Children's Protection Desk ang ila sini nga Youth Empowerment Program sa tanan nga mga Iloy nga napili sa syudad sa Iloilo di may kaangtanan sa pag-celebrar sa 2023 National Women's Month. So may ara sa nga representative diri mga participants ang 5 pa Iloy ni kada distrito sa syudad ng Iloilo nga amo ang masami ara na sa record sa Women and Children's Protection Desk ng Iloilo City Police Office nga amo ang nagareklamo diri nga battered wives ini sila Bombo Champ. So 5 ka mga Iloy sa kada distrito, so bali anong ka distrito sa syudad ng Iloilo 30 tanan ka mga Iloy diri ang napilian nga amo ang intrahon dagan ng beneficiary sining Beauty Empowerment Program sa Iloilo City Police Office. Sa interview sa Bombo Radio diri kay Major Marlene Roquero, ini nga Beauty Empowerment Program nila amo ang may purpose nga ti hatagan sa apresasyon ining tanan nga mga Iloy nga ti bugat ang ila sini nga gindala sa ila pamilya kasi mabastog sa gihapon kaga nagpakita sa bastog diri at isar pa kabudlay ang ila sini nga nang sitwasyon sa ila sini nga mga panimalay. So ining Beauty Empowerment Bombo Champ nakita naton mismo ara kita nga ti ginhatagan sa manicure, pedicure, foot spa, ang haircut, body massage, mga eyebrow grooming ginhatagan kag ginatipan gid sa maayo ining tanan nga mga Iloy kag ang ila siniman nga kabataan nga dala. Subong gani nga hapon. So complete makeover gali ni. Tun sa diin nga sa likod sang ila sini nga kabugat nga ginadala ipakita sa gihapon ang ila sini nga kaanyag bilang isa ka nanay, bilang isa ka asawa.
Bombo Shop. So ginatagan gid sila, so ginhatagan sila sang pamper time kasi imbes nga ara sila sa ila sini nga mga balay, mag-atipan sang ila sini nga panimulay, kaga ila mga kabataan, ginhatagan sila sang adlaw nga ti ma-appreciate man nila ang ila sini nga kagwapa nga ti bisan damo ng ila kabataan, budlay ang ila nang inagyan, ginhatagan sila sang aton kapulisan sa nga pamper day nila nga ginatawag. So subong nga hapon may ara pagid sa worship gathering nga ginapatigayon diri subong sa may Pabili Hall diri man sa Iloilo City. Kag pagkatapos hindi sila magpuli nga amo lang na pamper time lang, pamper day, kay hatagan pagid ni sila sa mga good pagid nga mga pagkaon, mga bugas nila nga tidalon nila pauli sa ila sini nga mga panimalay. So yari bala pamatian naton diri si Police Major Marlene Roquero, ang officer in charge ng Women and Children's Protection Desk ng Iloilo City Police Office. WCPD na to. So ang amon nga activity subong in relation ini sa aton nga Women's Month celebration. Ginkandak naman ini nga activity para matagan man naton importansya ang aton mga women or kababaihan. So sining nga activity may mga 30 kita ka mga identified nga mga housewife na kung sa diin aton sila gina pagapamperon subong nga adlaw. May ara kita nga manicure, pedicure, tapos gupit sang buhok, foot spa. Tapos kagkaroon naman sa hapon, ang may activity kita nga parang spiritual counseling. Kag ang pagkatapos ini may ara man kita nga gamay nga grocery nga igahatag sa ila para karon sa pagpauli nila may madalaman sila sa ila pamilya. Kay sino ini-inisyatibo, ma'am, ang gitpatigayon nga programa? Ang initiative nga ni, gin-initiate ni isang collective na initiative sang Women's and Children's sang ICPO. Okay, ang involved nga mga nanay diri, ma'am, paano ini sila ginpili? Ginpili ini sang aton mga WCPD investigator sa kada district nga sa kada isa ka district may 5 ka participant sila gindala diri sa atin. Okay, ma'am, mensahe naton diri sa mga Iloy diri sa syudad sang Iloilo, may kaangtanan sa pagselebrar man naton sang National Women's Month. So sa mga Iloy diri sa syudad sang Iloilo, no. So subong bulan sang Women's Month. So dapat nga kita magaselebrar pagi sa pagpalangga sa aton kaugalingon bilang nanay kag isa ka babae. Tapos hindi naton pagbabayan ang aton kaugalingon. Parang ang aton mga bana, hindi man nila kita makitaan isang kumbasang butas bala, parang luiban or sakiton. Kaya kung ang aton nga kagalingon bilang babae, pabayaan naton, so dira akong kaysa nagahalin nga may mga misunderstanding kamusang inuban. Sige, mama, explicar mo sa aton nga mga tagpalamati sa aton nga mga kabombo, ining aton nga tema sa subong ang kaanyag sa likod sang nabatsya. So ang amon nga tema nga ini no na pilian man namon ini nga ang kanyag sa likod sang nabatyag. So kay tungod siyempre sa aton mga panimalay sa aton housewife may ara sila man nga ang kaysa nabatyagan nila nga halimbawa physically drain sila, emotionally drain man kay tungod sa mga problema nga hindi naton maiwasan sa aton family. So nagkandak kami sini para nga tagaan man namon sila nga despite sa may mga problema sila may nang batyagan sila mga problema, matagaan naman sila sa likod sang ilang ang ginabatsyag, matagaan naman sila nga ipamper naman sila sa bungagan. Sige, ma'am, ano kabukas ang WCPD naton sa syudad sang Iloilo parte sa mga nanay nga basi may mga ginatago dira nga problema, ano kabukas ang aton diri nga talatapan? So ang WCPD sa bilog nga distrito sang Iloilo kag sa tanan nga district from 1 to 6 open kita no 24 hours anytime may ara ka mo problema palapit lang kamo sa aton mga duty sa kada stasyon or diri sa amon sa headquarters sa ICPO kung may mga problema kamo regarding sa halimbawa sa inyo pinamilya or sa bana sa mga kabataan kay willing kita maghatag sa inyo sa counseling upod ang CSWD. True man sa leadership sa amon nga Iloilo City Director kaya namon ni na nakadangat kami sa amon nga programa tungod sa iya nga pag-guidance man sa amon para makahimo kami sa activity para sa Women's Month celebration. Bobo Chare, si Police Major Mars Roquero
snappy subong ang nalakip man ni siya sa sa ginpaydalom sa pampering, Bombo Chari. Sa aton nga makita diri sa Bombo Champ diri sa may Iloilo City Jarili Hall, tanan diri nga gina-pamper ang tanan nga mga Iloy nga mga participants diri 5 ka Iloy kada distrito bilog nga syudad sang Iloilo. Ang aton nga mga kapulisan amo ang nag-cater diri sa ila kag may isa diri ka private salon nga tinagatag man sang ila serbisyo libre man para sa aton sini mga Iloy para mapakita nga yung mga nanay palanggaron man nila ang ila nga kaugtingon bilang isa ka babae. Kag nagapakita nga bukas gid ya ang tatapan sa Women and Children's Protection Desk 24 hours bukas gid para sa mga nanay di nga nagahipos-hipos lang o kung gusto na mag-report sa kabudlay nila nga ginaagom sa ila sinital sa mga panimalay Bombo Champ. Aton diri napatigayon nga ma-interview ang isa ka nanay sa distrito. Anong dahil lang gid balikan to Chari ano no tabo kay Bombo Chari sa iya sining signal. Standby sa aton sining mga kabombo. Amo ning kalabanan bala sining ginahambal nila nga basta gani ang isa ka babaye magpamata ti ang iya sining atensyon ibubo ya initanan sa iya sining mga kabataan nga maglabot sa punto nga ang iya sining kaugalingon no nagakalipatan niya na nga ti hipid man sa iya sining kaugalingon ti makapaminsar ka pa yang hipiro ng imo sining kaugalingon kun sa isa or duha pa lang sini nimo yak bata ubos ng imo sining tsimpo, ubos ng imo sining puwersa, kapoy ka na. Pagkadugay-dugay may nagahulat pa iyang may nagahulat pa nga biberon nga imo sining lilimpyuhan, may nagahulat pa iyang hulugasan, may silhigan ka pa nga balay, may dagnasan ka pa nga salog, may piuron ka pa nga mga bayo. Nagalabot sa punto kung kaisa nga amo nang hambal ni Police Major Mars Roquero nga dira kuno na nagaumpisa ang paglain sang pagtamod sang bana sa iya sining asawa no ti kon dugangan man niya kon do sa haslo man ang imo sining bana ti kag hindi man makahangop mambal siya nga umpisa nga nagpamata kay buya do way mo na ginatipan kag lingon mo ti alang-alang siya na magpinagwapa kag ang kabataan nyo pabayaan niya lang magkaon uling di ba no hindi siyempre unahon niya ginayang bata ya mo na ang nature sang Iloy mo bahala na daya ko no maglinabo basta yang iya sining mga kabataan unahon niya giniya no, iya sining maatipan sang mayo, mapatiti niya, mapadudo niya, matimplahan niya sa gatas, mahatag niya mga kinahanglanon, mapakaon niya on time. Bisan siya gani mismo ginatulog niya lang gutom. Pasar ng iya sining pagkakaon, pagpanyaga, pagpamahaw, paniapon, pulaw pagid kong kagahon. Ti dapat sa mga bana suportaran niyo ni. Suporta kag bulig kay nangin instrumento ka man agod iya nga makadihon kamo kag makaplastar kamo sang pamilya mo karon kay ara na ang ang inyo sini ginahandom nga makaanak kamo ti tugyan mo na lang sa imo sining asawa ya sa aton sini nga mga kabombo ti man mga Iloy sang puloy-an nga dapat ihatagan man sa nagakigo sining tsimpo agod iya nga maapresyar ang ila sining kabudlay bilang isa iya ka housewife nga among nagatipan sa mga mata. Malikan tabis Bombo Chari, please come back.
Amo gani ina no Bombot Champ no kun makitaan gani naton diri sa Pamper Day nga ginhatag sang Women and Children's Protection Desk sang Iloilo City Police Office sa sini nga mga Iloy nga nagpartisipar. Ang iban nga mga Iloy suno sa ila mapedicure lang kuno sila, hindi sila ya magpa-manicure kay pag abot sa ila sini nga mga panimalay sila man gihapon manglaba, maluto. So kanugon lang maguba lang kuno ang ila sini nga ginatawag nila nga cutics. Ang iban gani Simple lang na yatsa. Simple lang na sulbaro na nga muna nga problema. Mapapedicure lang sila, hindi sila pamanicure. Deklarar sila mapamanicure ako, 1 week, di ko manghugas, di ko manglaba, di ko mamlansa. Ang bana mo nang mahimo sang amo gani. Sang ulubrahon? Ang may pipila ka mga nanay nga naghatag sang ila sini nga mga experiences bala Bombot Champ. Kalabanan sa mga nanay sa nasaling na naton mga battered housewives ini sila, ang iban gin pangbulagan na nila ang ila sini nga mga bana kay dapat na sila, lang hindi na sila kaagwanta sang physical nga pag-abuso kag emotional pagid nga abuse. Pero diri may nagapanindugan diri nga magistorya sang iya sini nga eksperyensya sa iya sini nga pamilya taga distrito ini siya sang Haro kag nagpakilala ini siya nga si Ma'am Salve May Librel, 37 anyos ini siya kag isa man ini siya ka housewife. Subong 5 kabilog na ang iya nga bata kaga iya diri gin istorya Bombot Champ nga sang tuig 2013 kun sa diin 3 pa lang kabilog ang iya sini nga kabataan kag 8 ka bulan nga nagabusong ini siya, ginsakit siya sang iya sini nga bana kaga kalabanan ang iya ni nga bana hindi pahubog kun siya ang ginasakit. So ginreklamo ya ini, nagpanindugan siya kaga ginreklamo ya sa bahin sang Haro PNP nga ti amo ina nga desidido gid siya nga ipapreso ang iya sini nga bana kay ti isa siya ka Iloy, isa siya ka asawa, dapat hindi siya pagsakiton. Kung suno ka gani sa iya, isa siya ka babayi kag hindi siya babayi lang. So amo ina gapakita nga palangga yang iya kaugalingon kag siya man naghatag sang mensahe diri paagi man sa aton nga pag-interview sa iya nga sa iban pagida nga mga nanay, sa iban pagid nga mga Iloy nga amo na ang sitwasyon sa subong hindi magkahuya nga magpanugid o kon mag-report sang ila sini nga mga naagyan sa pinakamalapit nga police station sa ila sini nga lugar. So yari bala pamatian naton ang interview sang Bombo Radio kay Ma'am Salve May Librel. Nagpasalamat gid ako sang dako kay isa ako sa naging parte sa programa sini. Kung sa bagay first time ko ni nga nag-intra sa amo ni nga programa ni. Madamo gid nga salamat. Ma'am, kaagi na ikaw reklamo sa aton sini nga Women and Children's Protection Desk. Oo, ma'am, since 2012-2013, ma'am. Ano imo nga gin reklamo diri, ma'am? About nga ginasaputi ako sang bana ko sa una. Tapos biskan gibusong ko 8 months, sige ako amak sa mga mga bagay. So ano imo ginobra diri, ma'am, sang natabo ato? Nagreklamo ako, tapos ginasiling ko sa kagalingon ko, biskan babae lang ako, ba't magbato ako, kaya hindi lang tungod babae lang ako. Babae ako nga gusto ko manindog sa akong panindugan, bilang isa ka nanay, kaya bilang isa man ka babae. So ano ang natabo, ma'am, gin-filean mo siya kaso, ang imo sini nga bana? Filean ko siya kaso sang amo to nga time, pero siling sang isa ka pulis, hindi lang nanay, kaya siyempre gabusong ako amo to nga time. Ang problema padaan financial kulang ako. Amo ginamamag na problema ko. Kumusta sitwasyon mo subong, ma'am? Nagbulagay ka mo o nagbalikanay ka mo? Subong wala kami nagbuluganay hasta subong kami magyapon. Naganom na amon bata subong. Napatin kami sang isa pero okay naman kami subong. So anong ginambal sang bana mo sa imo sang after sang ginsakit niya ikaw sini? Nangayo sa akong pasensya, nagluwa siya sa ako, nagibi isa. Kag nagsiling siya nga, hindi na siya magluwat. Kag ikaw, bilang isa ka asawa, bilang isa ka Iloy, ano ang imo sininangin reaksyon kag desisyon? Kimbaton ko siya bilang bana ko, kag bilang tatay sa mga kabataan ko. So, syempre... Mombochare? Ma'am Salve May Librel, no, taga Tabuk Suba Haro ini siya kag tiyang iya sininga nangin experience man. So ginbato niya liwat. Nagapati nagi kuya sa iya subong? Sa ano sina Bombot Champ. Sa tuway kuya nagapati nga ang mag-asawa nga permi gaaway, way gap lang ganay. Do way ko gapati magamos na. Subong ang ginapatihan
nga kung permi sila gaway but silingon grabing ila pagpalanggaanay? Ti do, hindi pa ko ka-relate kay do. Hindi ka ka-relate kung hindi ka lang kahangop. Ti, amo na, Bumbot Champ, no, ti, suno diri kay... Lantawa bala siya, oh? Hmm? Lantawa bala? 2013, pila ila bata? Ang anom tanan, pero ti napatay ang isa, 5 sa subong. 2013, pila ila bata? Sa 2013 pa lang anay ta? Sang 2013, ti 3 pa lang. 3 pa lang ila bata. Dito na dong umpisa nga gainaway sila, ginasakit sa, di ba? Te, 2000 ano na ta subong? 23. 23. Pila na bata nila? 5. Na. Tiko-tika palang ganay sila. Ti, sunod diri gani kay Ma'am Librel ni ginbaton niya liwat ang iya sini nga bana kag nagpangayo man sang pasensya. Ang gunting, ang gupit ni Ma'am, ano kaya ngalan niya liwat? Abong Bomel? Ngalan? Ma'am Salve. Ma'am Salve? Ang gupit ni Ma'am Salve, daw iya pa sang paborito ko nga singer, oh. Gigi Dilana pa ang gupit niya. Bauti laban-laban, basi pagpuli ni karon. Madugangan naman ni ang basi ko makahingagaw pang agot ni. Bumbo Tsare. Tiyan mo to gani hambalya, total libre naman ini nga pamper day, nagpalimpyo gid sa sang iya sini nga kuko, nagpa-haircut gid sa kay ti ang iya nga bana driver mong delivery driver bumbot ti basi pagbalik makita nga ti maanyag nagdugang ang iya sini nga kaanyag. Kabalo ka naman yan sa mga driver, basta driver sweet lover na iya. Oh, di ba man ninoy Dante? Oh. Isa man lang iya ka driver nga daw lover man siya, pero depende kung sweet or sour. Si Sir Dante ang namin mo nga sour, Bumbatam. Bala mo si Day Maninoy Dante, bago lang ginamba ko nga basta driver, sweet lover, tapos biging sugpon ko nga isa, balik mo mangyapon kay Dante. Abi ko, both siya mo. Angay guro kay Chari ni pamper man ito ay para nga maka-relax balahaw. Pawgin pilit ganit to kagina nga amo na tong hambal mo kagapon sa kon nga bumbutsam dapat mag padulong ko sa ICPO karon adi nga to makadto gani kadto gapon na ICPO ay PPO kon sa Campo Delgado. Sa may ICPO ICPO, tingala ko siya. Nang tawa ba lang karon mga panahon ko kay pula-pula akong bibig. Kada magpaluap la si Bumbo Tsare, magkanto sa kapimpigin kon ICPO, Bumbo Omel. Ang buhok ginano ya? Ginaplansaya. Oh. Hindi may ginabutang sa blamoy sa kapatid. Oo. Sa? Normal lang na iya nga ginahipid anay ang itsura bago mag-atubang sa mga sa publiko, Bumbutsam. Amo na iyang ginapangita kung mga sama. Ara na, gaandar na bumumel, nakaprimira na ang iyang nga mga birada sa aton. Oh. Sa dugang nga balita, Bumbutsam, sa bahin man sa gihapon, sa Iloilo City Police Office, nga dirigin pahayag sa aton, ni Police Colonel Jores P. Coronica nga ang reward system nila sa mga drug informants nila diri amo ang wala sila yan nagahatag sang illegal nga droga kung sabihin sa interview naton diri mismo kay Colonel Coronica ang officer in charge sang Iloilo City Police Office iya diri ginpahayag nga normal lang nga nagapangayo sila sang bulig sa mga drug informants o kon civilian assets nga amo ang masami naga-supply sang impormasyon sa ila para maka-accomplish sila sang intel-driven nga mga operations. Kag iya dirigin ako nga sa subong nga panahon hindi ka makakuha sang information kung wala sila nga mga pulis gagasto. Kag hatagan gid na dapat nila ya sa nga monetary reward especially kung ang isa ka impormasyon nga nabaton nila halin sa isa ka civilian asset amo ang magaresulta sang isa ka positive operation. Dugang pa diri sang natungdan, depende man sa accomplishments o kon sa kabugaton ang kadakuon man sang reward nga ila sini ginahatag sa ila nga mga informants. Depende kung damo ang nakuha sa nasambit nga operasyon kag kon ang ginahatag yang target no o kon ang individual o kon ang drug personality amo ang damo na involvement may kaangtanan sa illegal drug trade. So case to case basis ina
depende sa sitwasyon, depende sa istoryahanay. Kung kaisa gani, kaga masami gani, suno kay Colonel Coronica, kulang man ang resources sang kapulisan. So aton inigin pamangkot, kung diin nagahalin ang pondo nga ginahatag nila sa mga drug informants. Kaga mismo, si Colonel Coronica naghambal nga ti sa tuod-tuod lang, sila mismo gakuot pa, gabunot pa sa ila sini kaugalingon nga bulsa, sang ila man sini nga kaugalingon nga kwarta para lang sa makaresulta sa isa ka positibo nga operasyon ang ila sini nga ti ma-accomplish. Sa bahin sang ICPO may reimbursement man nga gina-provide pero limitado lang gid ang resources nila. So sila mismo kalabanan nga mga commanders diri nagakapital gid gagastos ang ila sini kaugalingon nga kwarta para makahatag sa nga reward sa ila sini nga informant. So wala na subong gina-practice suno sa iya ang masami nga mga aligasyon nga ti ang mga assets bala o kon mga drug informants sa Bombo Champs nagapangayo no sa nga mga nakumpiska nga droga amo na ang ginahambal kuno kalabanan sa mga assets sang una nga ang mga nakumpiska nga mga drug evidences nga ini amo na ang giila ginapangayo nga reward. So suno kay Colonel Coronica diri wala na iya gina-practice sa subong sang linigad nga mga administrasyon damo sang experiences nga amo sina pero sa subong nagkaladula na. So so aton siya ginausisa man diri kagagin pamangkot. So sang una kumpirmado gid man bala nga ang mga informants amo na ang masami ginapangayo bilang kabaylo. So suno diri sa iya hindi man siya kahambal pero syempre ang mga natabo kuno sang una nga administrasyon amo ang nagaserbe nga lesson sa mga pulis nga magtrabaho lang sang insakto kag hindi na ma-involve dapat sa diri sa mga illegal means man o kon illegal nga droga. So suno diri sa iya ang wala man hindi man gid sila dependent gid sa mga drug informants nila para mangin positive ang ila sini nga operation pero suno diri sa iya it takes a thief to catch a thief. So munang ila nga prinsipyo dako gid ang bulig sining mga civilian assets para sa ila sining nga operation pero syempre may ara naman sila yang daan sang mga trained o kon mga skilled nga mga operatives para man makakuha sila sang impormasyon. So amo ina aligasyon lang ina hindi man sigurado nga ang ginabayda nila ang informant sang portion sang illegal nga droga nga ila sini nga makumpiska. So sa part ya sang Iloilo City Police Office ang na-confiscate na nila nga illegal drugs humalin sang nagpungko siya amo ang naglabot na sa 6 million pesos kag gina-surrender nila gid ang droga nga ila sini nga makuha sa may crime lab sa may Police Regional Office 6. So yari bala pamatian ang interview sang Bombo Radio kay Police Colonel Joresti Coronica. Normal gid na nga para ka nga maka-accomplish especially mga intel-driven operations nga kinanglan mo ang informant na matag sa imo, masupply sa imo sa impormasyon para maka-accomplish ka. Okay, sir, kung makahatag proyekto ang isa ka asset naton kaga mangin successful ini, ano usually ang ginahatag naton sa asset diri sa bahin sang PNP? Sa subong nga panahon, hindi ka makakuha sang maayo nga impormasyon kung wala ka ga-spend. So imo gid na nga tagaan sang monetary reward for those informant, especially kung ang impormasyon nga ginahatag mag-result sa positive operation. Sir, ano ning sistema maghatag sang reward? Ang kadakuon ya bala sir paano na siya mahatag sa aton sinibi nga informant? Depende man sa accomplishment no kung dako ang iyang impormasyon nagresulta sa dako nga accomplishment dako man ang aton nga ginahatag kag kung ang ginahatag niya nga for example nga target damo involvement. So depende man case to case na siya no. Depende sa sitwasyon nga dako ang ihatag naton sa informant kung ang iyang impormasyon nga ginahatag very reliable nagaresult sa dako nga positive operation kag it will unearth no other information no nga
or linkages sa iban nga mga criminal elements. Depende, no? Depende sa istoryahan na kag depende sa accomplishment and kung balokang kisa kulang man ang atong resources, hindi lang gani kisa, no? Permi kulang atong resources, so depende man. Okay, sir. Bocha. Nabatian sang aton nga mga kabombo ang nangin pahayag ni Police Colonel Joresti Coronica, ang officer in charge sang Iloilo City Police Office, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Chari Galia sumagpaw para sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat kid Bombo Chari sa imo sa mga balita nagikan karon sa may Iloilo City Police Office. So ambal ni Police Colonel Joresti Coronica sinyati sa amon sini nga tsimpo sa Subong bilang City Director abi kung may mga trabaho or may mga project or may mga target dira nga makuha or ma-materialize ang operation, no? May mga monetary reward gid nga ginahatag man ang aton sin mga kapulisan sa ila siniya mga confidential asset. Kay ti dira ka man siniya makadomo makakuha sang information, pinagi man sa pag hatag sang nagakigo sining reward, no? Particularmente abi cash sa mga asset or sa mga agents or confidential agents. Kaya sa pag-gather sa mga information, ginarisgo man sini nilang ila sini nga kabuhi mo. Sa aton sini mga kabombo, pero makakilibot ining issue karon sa wahin iya sang aton sini mga kapulisan kag Philippine Drug Enforcement Agency nga ginatakol na ganin karon sa may Senate, no? Ining reward iya nga ginapangayo sang nagserve asset sang law enforcement agency, tapos kung ma-materialize iya ang trabaho, ang ginapangayo sini nila iya porsyento or kabahin sa mga recoveries ng illegal drugs. Di sila baton kwarta, illegal drugs lang. Yan ang butsilingon sini sa aton sini mga kuturan nga during those times sa aton sini nga mga kabombo kung nag-exister gid man nga may mga nag-claim nga nag-exist ang kasubong sini iyang reward system, kaya ang gobyerno aton sini mga law enforcer nangin kabahin man sa illegal drug proliferation. Kay ti ang goal naton sa aton sini mga kabombo siputo na mga drugista kag pasiguraduhon nga way na sa may maglapta nga illegal nga druga sa dalanon, sa kalye. Kaya nung nagaklinabo, kung ginhatag man nila sa ila sini iyang asset, sa ila sini mga alpha, tiyanong ginhimo sang alpha nila? Duwa man lang kabagay, ginbaligya, kagin gamit. So, nangin dudo kasubong iya nga nangin kabahin, ang yadtong mga law enforcer nga nag-agree sa amo sini iyang sistema sa paghatag sa reward. Way kitak malo basi ko ng iban sini kompetensya pa sang other drug group, tapos naging piait kitos police para dakpo niyang kompetensya yung drug group, madula na sa equation, sulo yan ang negosyo, may party pa sa recoveries. Tikunti, amo inang sabat sa mga palamangkutanon, damo na operations illegal drugs. Aragya po nang shabu galaptahaw. Amo sadto gali. Kay man, ang dalagan sang istorya, mangin drug group, gin-operate sang aton sinima authorities through the information sa ila sinima confidential agent or asset, pero hindi man klaro diri base ko ng asset to ya member sang isa pagidya kag drug group nga kompetensya ang other drug group gani or ang drug group B, or isa man siya sa mga pioneer sang drug group A.
Kagti si drug group B naga-apekto na sa ila sini karon iya nga income. Sa kita sang pag-deliver or pag-palapta sa illegal nga droga. So, dulaon sa equation. Di nagamitan pa karon ng aton sini iya nga mga law enforcer sa aton sini mga kabombo. Kadamo sa mga pamaagi agod nga maghatag sang reward sa mga nagabulig agod iya nga mapapa sa illegal nga droga. Pero hindi tatani maglalabot sa punto, no? Or hindi na kung tani maliwat pa, ining kay gayunan nga kung sa diente, ang kabahin niya sang recovery sa mong ginapangayo nila. 49 minutos na kaligad sa takna sining launa sa aton sining pagpanumbalik ka banwa, ining nasa puan iya nga nalumosto sa subas dingle. Masamin gilining gatabok suba, kag samtang gatabok suba, hubog. Lakip na diri banwa karon ang problema sa may hinis patag balak sa gubaon sini nila nga dalan. Tido hindi pa na kunong pakayo, ining pakayo kay why budget. Dugang ang mga balita balikanta pagkatapos sa pilang importante ng mga panumdum oras. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magpanigarilyo o kung magpanabako sa hiligdaan. Patyaanay ang upos ng sigarilyo o kung tabako antes hiyaboy. Hindi ini pag-ihaboy sa basurahan. Ipalayo ang mga nasindihan nga kandila o kun lampara sa kurtina o kun bagay nga madali masunog. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Hindi magamit sa mga kalayo bilang dekorasyon. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Ipasiguro nga limpyo kag wala sang nabilin nga baga ang kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tsakyaron ang mga linya sang kuryente kagilayon nga kaayuhon ang mga may bukas o kun guba nga linya. Itugyan sa mga licensed electricians ang pagkaayo sang gubaon nga linya sang kuryente. Hindi pagpaagyon sa idalom sang carpet o kun tela mga linya sang kuryente. Hindi pag-i-overload ang linya sang kuryente paagi sa pagsaksak sang madamo nga mga suga o kun appliances. Ipalayo man sa mga bombilya ang bagay nga madali masunog. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kung barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kung makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot,
pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma, kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan na maghimo sang short trips kag pagkamaayo nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan na aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefits sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lolo, lola, nanay kag tatay, naka-eksperyensya ka bala nga may nagtawag sa imo cellphone o kon telepono kag nagapakilala nga anak o kon apo nimo? Nagadali kag nagapangayo kwarta kay kuno na involved sa disgrasya sa dalanon, ara sa ospital, ukon ara sa luwas sang pungsod, nakasala kag mapreso kun hindi makapiyansa. Kalabanan, nagaabiso ini sila nga hindi gid manugid bisan kay sino ukon sa mga miyembro sang inyo pamilya kay basi maakigan sila. Nagapanugyan man nga ipadala gilayon ang kwarta paagi sa mga money transfer companies. Hindi magpakulba, hindi magpainto, likawi ang ini nga sahi isang scam. Kung makabaton sang tawag o kun email sa nagapakilala nga miyembro sang pamilya nga nagapangayo bulig, hibalua kag kilalahagid anay antis magpadala sang kwarta. Pamangkuta ang sapiak nga linya sang mga pamangkot nga nahibaluan sang inyo pamilya ang sabat. Halimbawa, ano ang ngalan sang iya hinuptanan nga sapat, san-o ang birthday sang iya iloy, kag iban pa.
I-contact direkta ang nagapakilala nga himata, kag kung hindi malabot, i-contact ang abyan ukon iban pa nga malapit nga himata sang nagapakilala nga paryente. Hindi gid magpadala sang kwarta kung hindi mo sigurado nga matumod nga himata kag nagakinhanglan gid man sang kwarta ang ina nga tawo. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS kung maggamit sang syringe ukon ringgilya nga nagamit sang may kaangay nga balatian. Naganerbiyoso ukon bayolente man. Tulas dos ta sa aton sini nga pagpangalaga diri sa Bombo Hanay sa Udto. Check naton this time ang balita ni Bombo Ronnie Pregua. And may kantanan sa nasapuan iyang wala na sang kabuhi sa suba sa Dingle. Sandig diri sa pagpanghusisa sa Bombo News Team. Suno sa mga otoridad, tining persona masami nga nagatabok sa suba. Kag sa iya sini pagtamok, hubog siya. Ginalantaw nga posibilidad nga natumba kag why na iya makabutwa pa Check tabla ang follow-up report ni Bombo Ronnie Pregua. Bombo Ronnie, standby sa imo sini iyang report. 3 man sa aton sini karon iyang pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Ang oras naton diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto, 1 minuto na nakaligad sa takna sini nga las 2. Balikan ta na ara na ang linya ni Bombo Ronnie. Bombo Ronnie sa report, please come in. Nakilala na ang nasapuan nga bangkay sa igad sang suba sa barangay Pandan, Dingle, Iloilo, sinigid lamang nga aga. Ini ang ginkilala nga amo si Arnel Cebalios, 58 anyos, single, laborer kag residente sang barangay Kalibuang, Dingle, Iloilo. Positibo naman ini nga gina-identify ang bangkay sang iya mismo nga utod nga si Silipano, residente sang nasambit nga lugar. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Chief Master Sergeant Cleo Basolgan, investigador sang Dingle Municipal Police Station, iya ginpayag nga yara na sa duwa ka adlaw nga napatay ang nasapuan nga bangkay. Ining biktima ang usually nga nagatabok sa suba nga yara sa impluwensya sang makalulubog nga ilimnon. Nakatala na man nga autopsy ang bangkay, yari matian naton si Police Master Sergeant Cleo Basolgan sang aton may interview. Aton nga founded body si Arnel Cebalios, Victoriano ang middle name, 58 years old, single, daw laborer ni sa ang obra niya, kag resident sa Sitio Alipotos, Barangay Kalikuang, Dingle, Iloilo. Sir, ibabaw lang sir sang Barangay Pandan to bala nga nakita ang iyang dead body. Ang iribabaw niya lang, tabok niya lang barangay ni ang iyang resident sang natungdan. Sir, ginay-define ni sang bangkay nga nakita sir regarding sa pamilya nga nag-claim siya sir? Oo, ang positively identified isa sang iya nga sister nga si Silipano, Victoriano, mismo taga Sitio Alipotos, Barangay Kalikuang. Kaina mga 9:45 AM pag-identify niya ang iya utod ini. Ano ning cause ng death niya, sir? Sa way pa man ang autopsy, subject for autopsy pa siya, pero do wala man sa sing mga makita nato nga lagob-lagob sa lawas. Siguro drowned lang siya, sir. Sa serdo karon, amo lang na amon ang matag info anay for subject for autopsy result naman sa sir. Kay sa ato niya bati-bati di no si ni nung Arnel Cebalios na pero mini sa gatabo kuno dira sa may suba nakainom. Kahit si ang anang panawagan naton sa atong mga kasimadyo di sa Barangay Kalikuang kag sa Dingle na kung nakainom likawan ginato pagtabok sa suba kay base makadaling as kita pag matabo mini ang natabo sa tunod niya si Arnel Cebalios. Ron? Yes, Bombo Champ, ato nabatian si Police Chief Master Sergeant Cleo Basolgan. Kag ang ining biktima, Bombo Champ, ang usually nga nagatabok permi sa suba nga nakainom sa Bombo Champ. Kag posible suno sa investigasyon sang Dingle Police nga
nakadanlog ini siya rason nga nalumos ang ining biktima. Mamutsam. Okay. All right. Ini si Bombo Ronnie Pregua para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kay Bombo Ronnie sa imo sining follow-up pa report. Isa mga kabombo naton basta nakainom gani na mo na ambali lang nga nagakadisgrasya gani ang ang tao nga normal ang iya sini nga mga reflexes, no? Ay hanpang tao nga nakainom kag hindi na normal ang reflexes, hindi na normal ang iya sini nga pag estimate man sa iya sini nga estimate sa iya sini nga hulag orang hulag sa iya sini nga lawas kaya ra na sa influensya sa makulubong nga ilimnon mo. Tikon ang kilala ko pa siya mambutsam kon naga-drive ikaw sa salakyan kag nakainom ikaw, tiyan mo na hambali lang nga don't drink while you drive. Di ba Bombo Mel? Bombo Tsare? Tikon, why ka naga-drive? Pero nakainom ka, kag gusto mo magpuli. Pwede ba hambal naton nga don't walk. Don't walk. Don't drink and walk. Do I get bumutsa, no? Walay, no? Basta kung magpuli ka nakainom ka na, sakay ka na lang. Sakay ka tricycle. Pero siyempre bayad ka Di ba? Hindi nga. Kahit hindi man pwede nga don't drink and walk. Kaya may ilim nun yung nga nagasiling nga keep walking. Igya, nagprotesta na din si Bombo Tsari sa ako, no? Kaya mamati na ko kakilpeo, tama na, extra na. Okay, wala problema. Ari naman si Tita Regine. So, standby na kamo sa kapon namang program. Iban yung mga balita kag impormasyon why naton matatapan diri sa pagpalayag sa Bomboanay sa Udto. Itugyan naton sa iban sinimanusin Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa mga nga hapon. May God bless us all. Basta Radio! Bombo! Plazuela de Iloilo Billboard of Activities, March 19 to 25, 2023. Sa ininga uli nga Sabado sang Marso, spend your evening sa Plazuela de Iloilo. Kagkamo ang pag-alingawon sa isa sa mga best pop bands sa Iloilo, ang Four Elements Band sa 2 ka oras nga musical presentation sa Concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa Marso 25. Sa among nga musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs ang iga-raffle sa mga suki isang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 26, Domingo, imbitado ang tanan nga mag-participate sa selebrasyon ng regular Sunday Mass sa among petsa sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod sa pagpangatubang sang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utan kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Ayaw tion sang bakason kag mga kapiestahan sa pungsod, agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig, kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gingamit pagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Hugasi o kon paniti ang mga prutas antes ini kaunon. Manghugas ang kamot antes kag pagkatapos magkaon. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation.
likawan ang pagpanigarilyo bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapataas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig
kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagana lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, igado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil kung magpungko kagani sang madugay. Sunod gid sa inyo mga kabombo, this is Tita Regine and oras na para sa kahapon lamang program. Dagatagiti ang init. Hinugay anay gwa sa inyo panimalay kung wala man lang sang very important nga appointment or mga errands, pagpahimuyong sa inyo nga sulod sang balay, and better yet, sulat na lang kamo sa inyong mga istorya nga pwede nga mapadala, ma-share diri sa kahapon lamang program. By the way, ginaabi-abi ko gid kamo tanan-tanan. Welcome sa kahapon lamang program. Mainit ng Tuesday sa inyo. It's the 21st of March 2023. Mabakotani
March 14. Ay, hindi. Last week pa na yan. It's already the 21st. Ang bilis ng panahon. So, kamusta na ang buhay-buhay ninyo dyan? Kamusta na ang mga istorya sa inyong kabuhi? Nagahulat na diri ang kahapon lamang program. So, please, email na ang inyong mga istorya kung tapos na paki-email nyo na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala na sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magpahimuyong kita, especially kung ara ka mo sa isa ka lugar nga aircon, dira na lang ka mo. Kaya nami iya magpabugnaw sa magpatial sa init sa sagwa. So ari na ang ato nga ambanan para sa inyo. Ulubdanay kita to enjoy beautiful stories diri sa kahapon lamang program. Let me welcome you with a song from the Bombo Music Festival nagikan sa kay Kimberly De Leon. No batteries required. Good afternoon. It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign. Fragile without warranty. Caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. It's in the way they put my parts, installed me my recycled heart, my recycled heart. Assembled my dismantled soul. I guess I'm brittle to the core. I'm brittle to the core. Please handle me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. I wish that my emotions had some buttons that you can turn it off or turn it on. Just flick the switch and the hurt is gone. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes.
Wash your hands on me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. Wash your hands on me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. Very cool song on a very hot day. No batteries required. Kimberly De Leon para sa inyo mga kabombo. Umpisahan ta ang ating nga pala tuntunan sa isa ka pampabuenas. Sa mga nag-join dira sa ating nga very exciting promo Buena Mano Salvo promo year 17. May ara kita, ari sa akong nga mga kamot ang ating nga second winner for the day. Oh, makinig ng maigi dahil i-announce na ang daily winner sa Buena Mano Salvo ng Bombo Radio at Start FM. Yes, nagahulat na ang 500 pesos nga cash plus a very beautiful transistor radio nagikan sa Bombo Radio. Congratulations sa ating nga winner, second winner for the day. 63 years old, taga-diri lang sa syudad sang Iloilo, malapit lang gid. Hindi kinanlan ng 24 hours para nga makalabot diri isaga ni ka oras, pwede na. Taga-barangay Monica, Iloilo City proper, congratulations sa imo, Enrique Albert Pineda Jr. Again, our winner, Enrique Albert Pineda Jr. sa barangay Monica, Iloilo City proper, 63 years old, naglakip sa proof of purchase nga R. Florete coupon. And of course, ang pagabot sang iyang ngalan sa presensya ni FDA Representative Gemma Tabiano. Kadto na diri naghulat ang imo ay very exciting nga mga prizes, Enrique Albert Pineda Jr. sang barangay Monica, Iloilo City proper. And diri na kita sa ating programa, we have our first story sa sining nga hapon from Yana, Dearest, Tita Regine. Good afternoon, Tita. Kag sa tanan nga KLP lovers, kagkatapos ang bombo. 2023 has just started, pero ang mga gina-go through ko, Tita Regine, sunod-sunod, lalo na ang sa pain. I've had enough, Tita. Ka-overwhelming sa mga nagakalatabo, ka-sudden sang tanan. Things happened unexpectedly. I thought I was prepared, but I realized that I wasn't. I wasn't ready. It hurts. Kisa kakapoy na gid mangin strong, Tita. Pero kinanglan gid. Dapat padayon gid kag hindi magbuya, lalo na kung sa likod sa mga pinagdadaanan mo, mabatyagan mo nga blessed kag yapon, wala ka ginapabayan sang Ginoo, kag ara siya permi para maglingap kag magpabakod sa mga tinion nga daw nagapalang luya ka na tungod sang pain kag mga ginadala mo. Tapos ang mahambal mo na lang, salamat sa Diyos. Honestly, Tita, tamad na ako yung mag-share or mag-istorya sa iban kung ano man ang mga gina-go through ko. I rarely share na, bisan sa mga close friends ko. Sila na usually ang nag-share sa mga kadramahan manila sa kabuhi, kag I'm always there para sa ila, maliban na lang kung tulog ako, kag super sako. Ga-enjoy na ako yasulat sa KLP. I know kada isa sa aton, may mga plight man. Plights, that's why hindi na ako magdugang sa iban, lalo na kung busy man sila sa ilang life. Dari na lang sa KLP, kaya I know, iban, same man ang ginabatsyag, kag mas okay kung nabatian man nila ang stories, kag makarelate gid. Okay kag happy na kami sa mga indispensable advice, wow ha, kag enlightenment mo, Tita. Thanks gid, Tita Regine. I just wanna share this. Yesterday night, while nag-attend ako church gathering namon, my mom texted me
nga wala na ang grandma ko. Sa father side, tita. Tingala ko man nga hindi siya madula sa pensar ko mga nagliligad nga adlaw. Kay gali, madula na siya. That time, tita, kanami isang topic namon nga ginapamatian sa simbahan. Kag busog gid ako spiritually. Bisan medyo naga-suffer ako emotionally. Pagbasa ko sang message ni mama, grabe ang pugong ko sang luha ko, tita. Kaya hindi ko gusto nga makita ako sang iban nga mga members manamon nga nagahibi. Isa pa daan, tita, ako ang na-assign dito. Sa likod man ako usually nagapungko kay naga-observe ako sa ila kagabantay. Kay kumbaga, kung ano matabo, kung magka-problema or what, may salabton ako na kay ako ang in charge dito. Wala ako gidya ng punggan ang luha ko, tita. Pero kay may skill man ako nga kaya ko maghibi nga wala sound. Bisan gatararagay na luha ko. Ti, hindi gawa obvious kay naka-mask man. During that time, Tita Reg, wala ako gawa naka-focus sa ginapamatian ko kay nagulpihan gid ako sa natabo. Pero gin-try ko gid set aside anay ang nabatsyag ko nga pain kag mag-concentrate. Gintingob ko na lang hibi sa nag-closing prayer na, tita. After to, nagmag-anagawa pa matsyag ko. Balik sa grandma ko, tita, nga nagpahuway na. Tawagon talan siya kay Nanay Let. Bali, tita, tupad balay ni siya namon halin sang una. Kay daw more than 10 times kami ata, tita, nga nagsaylo balay. Nalipat lang ako, pero mention na ni mama sa story niya nga i-share sa imo next time. Atood. So, ang pagsaylo-saylo namon house before kami nga nagpermanente, sa ginaistaran namon now, gakwa lang siya bulyo, tita. Boylo. Amo na i-share. Sige. Si Nanay Let, tita, close gid ni siya sa akon. Halin sa una. Permi ko ni siya sa una, ginakuhaan uban. Permi ko ni siya sa una ginakuhaan uban, tapos sinatagaan nyo ka na 5 or 10 pesos. Tapos sa una, kung wala kami balon sa iban ko nga pakaisa, ginatagaan niya kami na, tita, bisan ahaw-ahaw na lang kwarta niya. Tapos, tita, sang wala pa kami heater sang una, kag takore, halos everyday ginaiya si nanay, gahatag ininit para kapangapi ako kon aga. Kisa, siya pa nagkakadto sa house, kag mag-ask, nga day, kapangapi ka na? May ininit na ko to. Naka-estar man ako sa ilabalay, tita, sanggid baligya namon amon house, pag-graduate ko high school, kag nag-move kanday mama sa Gimaras temporarily, upod mga manghod ko. Pero mga 1 month lang ako sa iya, tita, kag nagsaylo ako dayon sa tiya ko, nga mapa-eskwela tani sa akon. Mabuot si Nanay Let, tita, very thoughtful, pero medyo pala sunggod lang. Siguro dalas ang katigulangon. Sa nagsaylo na kami sa last namon nga gin-transferan nga duta, kag balay, tita, mas nag-close siya sa akon. Kay halos everyday, ari ginadi siya sa balay. Diri na siya kis aga kaon, galantaw TV, kis aga saka panat di siya sa room ko sa babaw. Bisan pulo kahalintang ang hagdan, kag daw medyo delikado sa kaan. Katatlo na ako na di nahulog, tita. Baw, mayo, grabe manhalong ni nanay. Ako lang na di usually Ako lang na di usually isa ang tao sa house, tita. Lalo na kung may klase. May duty si mama, kag kung may work si papa. Ti, ginakadu-kaduan na ako na di ni nanay, lalo na kung namingawan siya. May times pag na, tita, na kung ari na di mga manghod ko, kag kung ara man ako sa dalom, baliga panaog lang ako, tita, kung magkaon, masiar, kag maligo. Tabuan na, nga ara man ang sinanay, kung manaog ko kisa. Then, permi na siya gahambal, nakuhain niyo to pinggan si Inday kay makaon siya. Bakli niyo to sa tinapay kay mga pesya. Mga amu-amu na bala, tita. Tapos kung may food na siya, gadalaman na siya sa balay.
May best na tita nga magkadto na di siya sa room ko. May istorya lang na siya. Lambing gamay. Kag kun may pangayoon siya, gahambal man na siya tita. Isa ako abi tita sa mga apo niya nga nahamutan niya. Bali sobra kami ata, 40 kabilog ang mga apo. Wala labot mga apo niya sa tuhod. Damo daan bata niya tita, more than 10. Kisa masulod na di siya sa room ko, kag magpautwahas man tita sa mga hinanakit niya. Pero nagpamati, la ako na tita Reg, kag ginahambala na lang na siya nga, pabayaan na lang, kay hindi nami sa health niya. Kung may mga hinanakit siya or lain buo. Ahay. Nagkaka-guilty ako kisa manumdum. Kay may tiyempo na tita, nga gusto niya pa magstay sa room ko, kag mag-talk, pero wala ako siya ginapadugay tita, lalo na kung natuyo ako, kag damo ulubrahon. Ti, gagwa na lang na siya dayon. Naluoy ako kisa sa iya tita. Siya na lang daan isa kay estar sa house niya. Kisa, napili niya lang na mga kabataan niya kag mga kaapuhan nga kadtuan. Bali last namon nga kita nay tita sang Feb 26 kay amo ko to nga adlaw gin celebrate akong birthday. Ginsugat ko gito siya tita sa balay sang tiya ko kay wala siya naggadto sa house. Basi may nasugundan siya bala, may nasunggudan siya sa akon haw. Ti ginangga-angga ko na lang gamay para maggadto sa house. Kaso wala ko siya ma-entertain maayo tita. Kay that time, naggadto man ang grandma ko nga isa nga nanay ni mama. Ti every 5 or 10 years lang man kami na nagakitaay sang lola ko sa mother side tita. Upod sila sang lola ko pagid nga isa nga utod niya. Sila nagprekurar kag naghikot di sa balay, like luto kag panglimpyo. Wala gid ako ya tita inubrahan sang amuto nga adlaw. Bale, that day tita, mas nag-spend time ako sa mother ni mama. Nag-effort gid siya daan, tabok di sa Iloilo tita, bisan medyo galain iya pamatsyag. Isa pa, daw hindi ako gawa close sa nanay ni mama tita, bisan ako ang subang nga apo, kag hinablo sa side nila. Pero happy ako, kay nagkadugid siya, kag siya, nalipay man, nga makita kami. Sang muto nga time, si Nanay Let, nagapungko lang sa higad, kag magtulok-tulok. Wala lang gid ako yan nag-expect. Nga amo na to, last namon nga kita na tita. Ginkwa di siya daan, sing isa niya man kaapo tita, kagin pa stay sa city, mga sobra 2 weeks. Isa sa mga na-miss ko, or isa sa mga ma-miss ko, ang pagkadto niya di sa balay, everyday. Pero ma-feel ko na guro ang grabe nga emptiness kung nalubong na siya. Ako na lang di tao sa balay. Tapos, wala na sa may gakadto. Ahay, kasad tita. Dumahibi ako manumdum. Nasubuan gid ako ya tita. She's turning 87 sa March 26, pero wala na siya kaabot sa birthday niya. Sige lang, amugin niya ang life. Pag nakasulat man na tita sa Biblia, sa Matthew 10 verse 29, hindi baga ipinagbibili ng isang beses ang 2 maya, at kahit isa sa kanila ay hindi mahuhulog sa lupa kung hindi ipahintulot ng inyong ama. At sa Romans 8:28, and we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to His purpose. Ako tita, nagapatigid, nga kung gasunod ka lang sa Diyos, tanan nga nagakalatabo sa life mo, kalooban niya gid. Ti, batunon ta na lang, kag pasalamatan gid gihapon, bisan grabe aton grief. Nakasulat pagid tita sa 2 Corinthians 7 verse 9, ngayon nagagalak ako, hindi dahil sa inyong pagkalumbay, kundi dahil sa inyong mga pagkalumbay, na ikapagsisisi, sapagkat kayo ay pinaglumbay or pinalumbay sa paraang ukol sa Diyos, upang sa anuman ay huwag kayong mangagkaroon ng kalugihan dahil sa amin. Padayon lang kita, bisan nagakasakitan kita, kag nabudlayan sa mga nagakalatabo sa kabuhita.
Panumdumon ta lang nga ang Ginoo lang ang nakahibalo para sa aton nga kaayuhan. Okay lang ang mga subo, pero hindi magpa-depress. Okay lang mangakig kisa, pero hindi magdumot. Okay lang manghina, pero hindi mag-give up. Tita, last na lang. Please read ang lyrics ng songs below. Sigaw ng puso. Hipuin mo, Panginoon, ang puso kong nagdaramdam. Ikaw, Ama, ang may alam kung ako may nasasaktan. Sa gitna ng mga luha at hirap ng kalooban, pag-asa ko at tiwala, ikay Diyos na mapagmahal. Alaala sa tuwina, ang alam mo'y di ko alam, ang isip mo ay masigit kaysa aking kaisipan. Ang nakikita mo'y di ko nababanaagan, at ikaw ang may hawak ng buhay at kalakasan. Sinisigaw ng puso ko, purihin ka, aming Ama. Sa iyo ako nang hahawak, sa hirap man o ginhawa. Tulungan mo lamang ako, lahat aking mababata. Mananatiling lingkod mo hanggang sa walang hanggan. Hiling ko lang, Panginoon, huwag mo akong iiwanan, dahil di ko makakaya kung ako ay mag-isa lamang. Ang awa mo, aking Ama, ang higit kong kailangan, upang ako ay mahango sa labis na kalungkutan. And another song, Sa Lupa ay May Langit Din. Madalas kitang napagdaramdam na igaganti sa'yo'y pagkukulang, hindi ka masusumbatan, pag-ibig mo'y sapat, magpakailanman. Aking naunawa ang iyong pagsinta, hindi ka nagpapabaya sa gitna ng hirap at dusa. Unang sasambitin, pangalan mo, Ama. Ikaw, Ama'y sasambahin, ngayon hanggang sa darating. Sa dalangin at pagdaing, ngalan mo ang babanggitin. Kahit mahirap ang buhay, at minsan ay may paninding, basta't laging kasama ka, sa lupa ay may langit din. Sa gitna ng aking pagluha, bawat sandaling diwa ay balisa. Sa tuwing puso'y nangangamba, nararamdaman kong laging nariyan ka. Thanks be to God. Thank you so much for reading, Tita. God bless you and your family. I always remember you in prayer. Hugs. Love, Yana. Life is too short, no, Yana? And how we wish we could have spent more time sa aton nga pinalangga nga wala nato na hibaluan, no? Gan na gali, wala na. And so that's why amo na gani, for as long as we live, we have to say kung ano nang ara sa aton nga heart, and we have to give love sa sina nga tawo, and we have to let that person know how much we care for that person and how special that person is para sa aton. It reminded me of ano na gani basta Legs, no? Nabasa ko lang siya sa isa kanami gid nga book. Legs meaning love all you can, earn all you can, give all you can, and save all you can. Especially, no, mga beautiful memories is save mo gid na, and give all you can, because amo na gali ang sekreto for having more, for being blessed more. And so, we have to appreciate mga tawo nga ana sa aton nga palibot, because we do not know. Life is too short. Bukas makalawa, wala na gali sila, no? And all we have
are just memories of that person, of that special person. So, while magkaupod pa kita, we have to love as much as we can and let that person know that he or she is being loved and that she is special. Thank you so much, Gid, sa imo, Yana. I really appreciate ang imo ginhambal nga you feel good, no? Sharing your stories diri sa kahapon lamang program. So, keep on doing it. Madami nga salamat sa imo. I just hope that soon you'll feel better. You'll get better. Salamat again. Ang aton nga oras, it is now 46 minutes after 2 o'clock. Magapunong-balik ang kahapon lamang program, You're with Tita Regine, pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Ang Sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o ang particle pollution ang makatugas ng health risk kag nagapanabo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto.
Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kun magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away, agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa siyudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang siyudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala Kan story ginpadala ni I-22 sang uton, Dearest Tita Regine. Mayong hapon sa Tagpalamati. Umpisahan ko ang akong kasaysayan. Tawagala ako nga si I-22 sang uton, isa ka OFW. Gusto ko man i-share ang akong ginaagyan sa kabuhi. Sa nagaobra ako sa city, may nakilala ako nga lalaki nga si E. Nagaobra siya sa isa ka supermarket sa city. Kung aga pamahaw sila upod sa mga ka-workmates niya sa ginaobrahan ko. So, permi ko siya makita. Pero that time, gapasiplat na siya sa akon. Ginlambatan niya ako kag nangayo number ko. So, ginhatag ko na lang. Kag coincidence man tita, kayang iya gali nga pakaisa, isa lang kami ka barangay.
Kaglapit man lang sa amon, kag kilala ko pa. Lapit na lang amon fiesta, sa nag-ask ako kay I nga malagaw sa amon. Baw tita, upod jaman iya pakaisa nga si L. Nagkadto sila danay sa balay sa pakaisa nila nga kilala ko, kag antes sila magkadto sa balay, ginpakaon ko sila, panyaga. Tita, before that, si I gali naging nobyo ko. Paisang pagkita ko sa pakaisa niya nga si L, baw, doon na love at first sight ako. Wala ko ginuntatan si E nga mangayo ako number ni L. So, ginatagin na lang sa akon. Siguro na feel ni E nga mas type ko si L. Umpisa nga nagistoryahanay kami sa phone kag balusay messages ni L. Naglabo ang amon relasyon na E. Siya na lang nag-giveaway pay wala kabalo si L nga nobyo ko si E. Pakaisa niya. Kag kami nagdayunay ni L, Tita Regine, ay tuod. First, dito siya nagtiner sa balay sa pakaisa niya nga lapit sa amon. Gipangitaan siya obra, nga kung tani sa Negros, pay nang hindi siya, kay tungod hadlok siya nga malayo ay kami. Sa nabala nila nga nobya ako ni L, damo sila istorya. Pay ginbaton ko ang mga panghambal sang asawa sang pakaisa niya. Kag pabati-bati kung ano-ano nga malain ni istorya, kay tungod di sila pasugot nga ako ang naging nobya. Sa isip ko ya, ti ano man ila, gigugmaanay kami iya, wala man sila mahimo. Ginistorya nila ako sa nanay kag pamilya ni El kag sa iya utod nga di manami. Hasta nga nagdesisyon na lang si El nga sa balay na lang siya magtiner kesa makabati pa siya sa malain nga tinaga. Makapalain pa sang iya buot. Nagpangita siya obra. Nobyuhanay na kami for almost 3 years. Nagstay siya sa balay kag nagbusong ako 5 months before kami nagpakasal. Gintawagan ni El si nanay niya kag utod niya nga makadto sa uton kay mapakasal kami. Amo palang sadto pagkita ko kag pagkilala ko sa pamilya sang akon bana. Malayo man abi lugar nila tita. Tama sila ka-welcome sa akon pamilya. Tita, wala sila ginapabayan. Tapos na sadto tita ang kasal, amo pa lang nakaistorya bayaw ko sa akon nga na-realize niya nga ang tanan nga malain nga istorya kag ginadugangan, tanan baliskad. Wala siya kuno nagunahuna nga mabuot mga pamilya ko sa ila. So move on na kita. Nagbata ako year 2012, baby girl, Tita Regine. Mga almost 4 months na ang amon bata, tita. Kag may obra naman tani ang akon bana nga si El sa city. Sang time, gaplano na kami nga pabunyagan bata namon kag magbakasyon sa lugar nila. Domingo sang gabi, pag out niya, mga about 11 p.m. na. Nag-text siya sa akon nga tulog na daw kami. Wala siya kuno load, pang tawag. Kay sarado na ang tiyangge. Kag wala man ako naka-load sadto. Wala ako naka-reply. But that time, mga 11:30, gulpi ako nakabatsyag kulba. As in, ang dughan ko, grabe ang kuba-kuba niya. Isip ko, may malain nga matabo. 1 a.m. Tita Regine, natabo sa ila boarding house sa city. Nabangungot ang akon bana. Wala gid siya natabangan. Why siya kalabot sa hospital, kag nabugtuan ginhawa. Nakaistorya ko boardmate niya, gatulo paluha niya before siya dalon sa hospital. Tama kasakit pa tiyagon, nga sa damo-damo nga tawo, nga asya pa. May bata pa kami, 4 pa lang kabulan. Di na ko kabalo kung anong himuon ko. Tita, wala man siya bisyo, wala gainom, wala man siya gapangarilyo. Gina-ask ko si Lord, nga asya pa Lord. Sang Monday to tani tita, iya off, mapuli siya sa balay kay nag-cash advance siya kay ma'am niya. Excited pa siya makita bata niya. Pero wala na siya kalabot sa amon. Sa pagbalik niya tita, 1 week before siya sinanapatay, ulihi ko na na-realize na siguro sign to nga malain sang buhi pa siya tita. Kay galakat kami malagaw sa balay sang tiya ko. Ginakanta niya ang kanta sang patay.
Tapos yung gabi, magtulog kami, gusto niya, siya lang kupan ko no, nga hugot-ugot. Kaya nag-aasa akon, akon mapatay siya ko no, mangita ako iban. Sige ko manaim mo mangkot man. Pagin sa bat ko, hindi, focus na lang ako sa bata natin. Tapos yung baliskad ko mangkot sa iya, ang ginaas niya sa akon, sila niya, hindi man. Pagkaaga, bago siya makabalik sa ginaobrahan niya tita, nagpahungit siya. Hindi ko na magkaon kung di siya hungitan. Amo na tugali, ang last niya nga paglambing sa akon, bago siya magbalik sa boarding house niya sa city tita. Ginatagan siya ni Nanay Bugas para at least may tigangon siya. Di na siya magbakal. Doon di tagid matapos, no? Ining sulat diri sa Anthony I-22 sang uton, isa ka OFW. I am very happy, at least nagasabat na sila sa aton nga invitation sa ila, mga OFWs naton to also share their stories. We would want to hear from them. And so, tapuson tabwas ang sulat diri ni I-22 sang uton ay medyo biti, no? Pero wala nakita sa nabilin nga oras. Promise, tomorrow, tapusan ko gid ang imong story. Bantay ka mo mga kabombo sa mga nakapanugod na dina, no? We will know, we will discover ano ang nangindalagan sang istorya nga ini ni I-22, isa ka OFW taga-uton. Sa inyo nga mga istorya dira, pwede gid ni-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man nga ipadala na sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Tub-tub na gid lang anay kita diri, nagahulat na si Tuyang, tat syempre, padayon ta ang istorya ni I-22 tomorrow, kag ang iban pa nga mga makalilingaw nga mga istorya nga gina-share diri sa KLP. Maraming salamat for your presence and your stories sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you tomorrow. Good afternoon and God bless.